tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa
Mao ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangon! Ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na lamang nabilin, kag magalabot na kita sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mayang hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari na mapagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, petsa 15 sa bulan sang Pebrero 2022. Sa ato nagapauna nga mga headlines, 303rd Infantry Brigade ng Philippine Army nagpasalig nga legitimate ang mga operasyon suli sa pahayag sang New People's Army.
Medalya ng sugatang magiting Iga Award sa mga kapulisan nga nasamaran sa binalbagan ambush. Santa Hepe sa Bacolod Police Station 8 nagpangayos ng pasaylo sa BJMP-6. Nagpatag nga hindi ang bilog nga BJMP ang may kakulang sa nagaluntan nga illegal drug transaction sa prisuhan kundi ang pila ka mga BJMP personnel. PDEA liwat na nga makaupod sa Greyhound operation sa sulod sang BJMP facilities. Pagbantay naman sa minimum health protocols gipasalig sa task force disiplina karon nga nagpanaog na sa alert level 2 ang syudad sang Bacolod. Philippine Army padayon sa pagbantay sa mga areas of concern nga gitumod sang COMELEC may kantanan sa 2022 elections. Duha ka persona kalagip na isa ka minor arestado sa bypass operation sa Barangay 28, Bacolod City. Amo ito mga kabombong aton sa mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa aton nagapangunang nga balita, nagpanindugan ang pinuno sa 303rd Infantry Brigade nga mga operasyon sa militar ang lunsay legitimate magluwas sa gimpahig sa New People's Army o kan NPA. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, gimpahig sini nga may masami nila nga ginabasehan ang report sang tropa sa field. Sunod sa kay Pasaporte, ang mga napilasan nga katapos sang tropa sa Philippine Army sa nagluntan nga enkwentro sa syudad San Silay sa nga tilit na nga tuig ang ginpamangkot man sini sa matuod nga nagakatabo sa field kag nakonfirman nga legitimate ang natabo nga operasyon. Manumduman nga sa Agosto 20 sa nagliga tuig 2021 napatay ang Amazona ukon ang female fighter sa New People's Army ang ginkilala kay Karima Lorena Tariman alias Kaela ukon MM 42 anyos kag tumandok sang Legazpi City, Albay sa nanging enkwentro sa militar sa Barangay Kapitan Ramon, Silay City. Nakuha man sa encounter site ang mga extortion letters ang ginagamit sa mga ini sa pagpangilkil sa mga tag-iya sang duta kag mga negosyante. Samtang sunod pa sa pinuno sang 303rd Infantry Brigade, hindi man matago sa NPA nga sila ang may kaymuan sa pagpang-ambush sa katapos sa mga kapulisan sa Binalbagan Municipal Police Station. Sunod sa kay Pasaporte, front lamang sang NPA ang pagpahayag sa ilang siniging pagwa nga statement nga sabat sang grupo sa Philippine National Police nga gingamit sa administrasyon ni Duterte sa counter-insurgency operations. Kasubong man na sabat sa Joint Enhanced Military Operations ukon ining GEMPO kag Focus Military Operation ukon ang FMO nga nagatublag sa kinamatarong kag malinong nga pagpabuhi sa mga mamumugon kag indigenous people sa nabukid nga bahin sa Central Negros. Nagpanidugan ini nga tanan nga mga operasyon sa tropa sa gobyerno ang lehitimo. Ginpahayag man sini nga nagapadayon man ang operasyon sa militar kag PNP batok sa insurgency. Nagpanugyan man ini sa mga pumuluy nga pilion ang mga ginaupdan. So nga tawag nila. So tapos nga pag-analisa man ining grupo nila at natawag nila nga Mount Cancer Command sa ara dira sa Central Negros area. Nakaano man nato ang ilang grupo na monitor man sa aton na mga operatiba kag amo man ang continuous effort sa aton na line battalions dira sa Central Negros. Ang kabay sa pagpahayag ni 303rd Infantry Brigade Commander, Brigadier General Inocencio Pasaporte. Nagapati ang commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army nga luyag ipakita sa mga miyembro sa New People's Army o NPA sa mga kandidato sa eleksyon nga mabakod pa ang ilang puwersa gani mapilitan ng mga ini nga maghatag sang campaign fee o kag permit to win. Sa interview sa Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang pag-ambush ng NPA sa patrol cars ng Binalbagan Municipal Police Station sa Sitio Candidados, Barangay Biao sang Domingo sang aga, ang paagi sang komunista nga grupo agad niya makapadala sang pamahog sa mga nagapadalagan sa eleksyon nga maghatag sang ilang nga ginapangayo. Suno kay Pasaporte, hindi na inibag-o sa tion sang eleksyon kung sa diin mayara sang permit to campaign and permit to win sa mga lugar nga may presensya sang NPA. Bangod sini, nagpahanumdum si Pasaporte sa mga kandidato nga hindi magpadala-dala sa extortion letters ng NPA. Sunod sa Army official, ginapakita lang sa NPA nga mabakod pang
ang hubon apang sa pagkamatuod, mahuyang na inibang matapos na patay sa enkwentro ang pila nila ka officials kag nagduso sa grupo nga magkuha sang kadre o kon leader sa iban nga bahin sang pungsod. Magluwa sa mga napatay, madamo naman sang nagsungka sa Southern Negros kung sa diin dala pa sa mga ini ang ilang nga mga armas sang nagbalik sa sabak sang gobyerno. Ano din niyang ilabuhaton to intimidate ang populace, ang candidates, magbuhat sila sa mga violent incidents para magpersa nila nga mag-give ang perception na sa mga kandidato nga mag-kampanya dira sa mga areas, makuhaan pa nila sang extortion. Okay. To give in dun sa ilang extortion, especially permit to campaign, permit to win nila. Ang kabayan sa pagpayag ni 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Samtang ginkonfirma naman sa tagpamaba sa Police Regional Office 6 ang ginbisita sa ila director ay isa sa duha ka mga police nga na-hospitalize matapos na nalukpan sa improvised explosive device o kuna IED sa sitio Cantidados, Barangay Biao, Binalbagan sa tilikdan nga Domingo sang aga. Sa interview sang Bombo Radyo Bacol kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, gimpaag sini nga sa pagbisita ni PRO6 Regional Director Police Brigadier General Flynn Dongbo kay Binalbagan Municipal Police Station Deputy Chief of Police Lieutenant Charles Richard Casalan sang medalya ng sugatang magiting kag cash assistance. Sunod sa kay Solis, ang medalya ng sugatang magiting ang ginahatag sa mga police nga nagpanguna sa legitimate operation nga nasamaran. Sunod sa kay Solis sa piyak sang pagpang-ambush, usa din wala sang the record nga casualty ang nagapakita lamang nga ginahimo sa maayos ng kapulisan ang ila sini nga trabaho. Impayag man sini nga ang tika nga ginhimo sang CPP-NPA sa banwa sa Binalbagan ang isa ka traidor nga pamagi bagod gintublag sa mga ini ang peace and order sa may Barangay Biao sa banwa sa Binalbagan. Sa karon nagapalan pa ang pagpadigan sang hot pursuit operation sa makatapos sa Philippine Army kag mga kapulisan agon nga maresto ang may kaymoan sa pag-ambush sa mga kapulisan sang Binalbagan kasubong man sang nagpatay sa isa ka sibilyan nga respondihan kuntani sang mga pulis. Ini ang sa kawang medalya ay sa sugatang magiting, no? So both silingon, once nga naka-encounter ikaw or na involved ikaw sa police operation and nagkaroon ikaw ng injury or napilasan ikaw, no? As a result of that legitimate police operation nga imo gina-opdan, no? O kung imo ginlead, so ikaw makakuha sini, no? Sa sini nga medalya. Ang kamay sa pagpag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa bahin sang spokesperson sang PRO6. Nagpangayo sang pasaylo ang hepe sa Bacolod Police Station 8 sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP6 bangod sang damlagla nga pagmensionar sini sa institusyon nga may kapaslawan sa pagbantay gani may nagaluntad nga transaksyon sang illegal nga droga sa sulod sang BJMP facility madumduman nga sa mga nadakpan. Akon nga sa mga nadakpan sa drug bypass operation sa Bacolod Police Station 8 sa Pebrero 1 kag 10, gintuad sa mga suspetsado nga drug lord sa sulod sang BJMP facility sa Barangay Takuling ang ilang katransaksyon nga nagamando sa pagpatiyog sa illegal nga droga sa sulod sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Police Major Jory Puerto, hindi bilog nga institusyon ang ginpahayag sini nga may kakulangan kundi ang personnel sang BJMP Takuling. Madumduman nga nag-request ang public apology ang BJMP bangod sa nangin pahayag ni Puerto nga nagaigo sa bilog nga institusyon. Suno kay Puerto kung nakapahayag man ini nga nag-generalize sa BJMP, nagapangayo ini sang pasaylo nga mahimutugan na sang iya nga kakapoy. Apang nagpanindugan ini nga matuod nga may nagamando nga drug lord sa paglibot sang transaksyon sa syudad sang kag probinsya, bangod ini mismo ang gintuad sa mga nagkaladakpan. Kag may ginahuptan ini nga video nga nagapamatuod sa aligasyon. Makita sa video nga ang preso sa BJMP Takuling ang naga-video call sa sagwa sang prisuhan kung sa diin makita man diri ang dalagko nga balor sa illegal nga droga nga ginapumutos ang iya nga kasugilanon. Panugyan man sini nga ang pagbuligay kag koordinasyon sa tunga sa mga ahensya sa kaangay nga mga sitwasyon kag suno pa sa hepe. Hindi man sini luyag nga may pangalan pa sang institusyon nga maulamid gani dapat nga mahimuan ini gilayon sang tikang.
hindi ko ma-intention na ang ila institusyon ang ma-mentionar ko para mga pabayaan sa personnel ko sa sulod nga ang makatransak pa ni drugs sa sulod. Kaya sa akong dinakpan sa February 1, February 10, kagwagin sa amon yung investigasyon nga ang nagamando ara sa sulod. Napatawad lang ko kaya mention ko BGMP. Kung nakikitan ang BGMP mga pamunuan, pangayo ko patawad. Pero may ebidensya ko, may video kung nakaptan, kag may revelation nga amon natakpan. Ang kaban sa pagpahayag ni Police Major Jory Puerto, hepe sa Bacolod Police Station 8. Samtang kampante naman ang Philippine Drug Enforcement Agency ukon PDEA Region 6 nga maka-resume naman ang pag-upod nila sa mga personnel sa Bureau of Jail Management and Penology sa pagpadigayan sa Greyhound operation sa mga detention facilities ng ahensya. Sa interview siyang Bombo Radyo kay PDEA Region 6 Director Alex Tablate, temporaryo nga ginuntat ang Greyhound operation upod ang PDEA bangod sa COVID pandemic kung sa diing ginalikawan nga makadala sang coronavirus sa mga tao halin sa gwasang presuhan. Apang aminado naman si Tablate nga regular nga ginapadigayon ang Greyhound kaupod ng PDEA sa wala pa ang pandemic. Sa sining operasyon sunod sa kay Tablate, madamo nga kontrabando ang makonfiskar sa mga otoridad kaangay sa improvised weapons. Kung basehan naman ang nagakatabo sa New Bilibid Prison, ayala sa idalom sa Bureau of Corrections sunod sa PDEA official, tuman ka crucial ang cellphone. Agod nga matigayan ang transaksyon kung sa din ng inmate ang nagapangita sa transaksyon o kung katransaksyon sa gwa sa presuhan, nga mo naman ang magapangita sang sarang madeliveran siyang shabu. Sunod sa kay Tablate, may mga high-profile inmates ang nagapatigayan sa sining modus bisan yara na sa presuhan, paagi naman sa pagpalusot sang cellphone, gani dapat nga makonfiskar ang gadget. This coming month siguro, pag itong pandemic ay medyo bumaba na, we are planning na mag-join ulit tayo, kasama sila. Kasi may mga programs tayo at mga activities, yung mga joint Greyhound operations natin. Napakalaking bagay nito kasi ini-implement sa lahat ng mga facilities na under sa BGMP. Ang kamay sa pagpahag ni PDEA Region 6 Director Alex Tablate. Pisar sang kasakuon, magapadayon ng task force disiplina sa pagbantay agad nga mapatuman ang minimum health protocols kadungan sa pagpaidalom sa syudad sa Alert Level 2. Sumugod buwas adlaw sang Pebrero 16, 2022. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Task Force Disiplina Head Wilfredo Jolingo, ginpahig sini nga sa tion nga ipaidalom sa ang syudad sang Bacolod sa Alert Level 2. Lauma naman ang madamo nga mga tawo nga magagwa sa ilang nga balay. Ginapanugyan ni Jolingo sa mga pumuluyo nga magwa sa ila puluyan nga kadungan sa pagbalhin sang alert level system sa syudad nga masami nga isuksok ang face mask sa pagsunod sa minimum health protocols. Ginpegman sini nga ang task force disiplina magapadayon sa pag-remind sa mga pumuluyo sa pagsunod sa minimum health protocols batok sa COVID-19 kadungan sa paghalog sang mga restrictions. Aton wala naman ta sa choice ko, sige honta lang nga gyapon bilang task force disiplina nga mag-remind pa libot-libot sa mga kabaranggayan, mga downtown area nga i-remind ta sila nga sige honta ya ang minimum health protocol nga ginapatuman no kasi amo man lang na ang aton nga aton makalikaw nga mag-spread pagid o kun malatnan kita. Ang kaban sa pagpahayag ni Task Force Disiplina Head Wilfredo Jolingo, samtang nagapasalamat naman ang business sector sa liwat niya pagbalik sa National Interagency Task Force o kanena ATF sa syudad sa Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental sa Alert Level 2. Suno kay Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kanena MBCCI Chief Executive Director Frank Carbon, ginpahayag sini nga apisar nga mabag-o na ang alert level system sa syudad sa Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental. Dapat nga magsunod sa gihapon sang ginapatuman nga health protocols bangod ang COVID-19 ng ara sa gihapon. Ginpahagman ni Carbon nga dapat ang gobyerno nasyonal kag lokal ang magagastos sa paghimo sang trabaho agod nga mag-circulate ang kwarta kasubong man mapahulam sang kwarta sa mga negosyante agod nga makabukas ng mga ini kag malabot ang economic recovery. So sila magasto, kami ma-upgrade, mag-create trabaho. Ang tao dapat ang obligasyon nila is mapabakuna para may protection. Ilabot siyang pagbakунaan sila na practice pag-health protocol, ma-face mask gapon, distancing, manghugas kamot, no? Oo, wag din lang anay ang mga looban ina. Kung tipon nga madamo, no? Especially kung enclosed nga lugar.
Ang kabayan sa pagpayag ni MBCCI Chief Executive Director Frank Carbon. Samtang nagapadayon ang pagpanigayon sang verification sa mga otoridad sa mga matumon nga area of concern diri sa probinsya sa Negros Occidental. Naibulaan nga tumod sa Commission on Elections sa CONCOMELEC ang 18 ka mga lugar sa Negros Occidental bilang potential election hotspots para sa national and local election. Sunod naman nga gintumod sa COMELEC ang 12 ka areas of concern sa probinsya. Ginakonsiderar nga area of concern ang Don Salvador Benedicto, while areas of immediate concern amo ang syudad sang Silay, Victoria, Simamaylan kag Kabangkalan kag mga kabanuhanan sa Manapla, Tuboso, Binalbagan kay Nubaan. Samtang ang gintag naman bilang grave areas of concern amo ang syudad sang Escalante kag ang Banwa sang Kaduni kag Moises Padilla. Sa interview sang Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sang 303rd Infantry Brigade, Philippine Army, gipag sini nga nagapadayon ang ilang meeting kaupod ang PNP, local and election officers para sa assessment sa mga lugar ayala sa listahan agud nga ma-verify kag mabag-usan man sa mga feedbacks na gikan sa ground. Lantawon man sa mga ini ang mga lugar nga masabad kag magamo agud nga ma-adjust sa mga ini ang pagdugang sa deployment sa bayan sang Army Forces kaupod ang katapos ang Philippine National Police. Inatag naman sini ang ilang mga tikang ang ginahimo ang nasanto sa sitwasyon kag feedback sa lugar. We will adjust, no? Sabihin ko gano'n, hindi man kami rigid, no? Ang deployment namon, forces together with the Philippine National Police, arang no, may mga mobile force na pwede leeway, no? Magamit namon, magamit jointly namon with the Philippine National Police. Mag-adjust kami sa situation. Hindi ko masiling amon na give me, no? Ang amon deployment. Ang kabahay sa pagpag ni 303rd Infantry Brigade Commander, Brigadier General Inocencio Pasaporte. Nagpanindugan ang director sang Social Action Center sa Diocese of Bacolod nga dapat nagatambong sa debate ang mga kandidato nga nagapapili bilang presidente. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Father Chris Gonzales, ginpayag sini nga ang debate ang kaangay sang job interview nga kung hindi makapakita ang aplikante mahimo nga hindi makapasar. Sa tiyon sang job interview ginaplastar sang aplikante ang plano kag handom sini para sa kumpanya nga gina-applyan sini. Suno kay Gonzales, pareho man ini sa mga kandidato. Dapat aton nga pamatian ang ila plataporma agud nga aton mahibaluan kung sa din kita pagadalon kag kun ano ang ilang handom para sa pungsod kasubong man sa aton nga mga pumuluyo. Importante nga mahibaluan sang publiko ang pamatasan kag plano sa mga politiko bangod anom ini katuig nga magapungko sa serbisyo sa tiyon nga ini ang mapilian. Nagpanugyan man ang pari nga dapat pamatian sa mga pumuluyo ang mga plataporma sa mga politiko agud nga sila ang masukot kon hindi sang mga ini nga matuman sa tiyon nga magpungko ang mga ini kag ang futuro naton ang kag sang masunod nga henerasyon ang nakasandig sa aton nga mga ginapili nga magapungko sa pwesto agud nga maghatag sang serbisyo sa mga pumuluyo. So, tama na sa importante nga mga bagay. No? Amo ni, arong tuig ini na ito nga kulkulon ng ini nga mga politiko kung magpungko sila. Isa pa, pamatian naton sa maayo kung anong ila plataforma para sukto naton sila. Yes, sukto naton sila. Sali sila katag sa promisa nga hindi lang nila ma-deliver. Tinto anay lang tas ni magamos na. Ang kabayan sa pagpayag ni Father Chris Gonzales, ang director ng Social Action Center sa Diocese of Bacolod. Samtang wala nagakonforme ang director sa Social Action Center sa Diocese of Bacolod sa pagpamakal sang boto sa mga kandidato sa tiun sang piniliay. Sa interview sang mga Bombo Radio sa kay Bacolod Father o kon Bacolod o kung sa bahin ni Father Chris Gonzales, gipayag na sini nga dapat mayara kita sa panindugan sa pagpili sa mga kandidato sa tiun sa eleksyon. Sunod sa kay Father Gonzales, sa tiun sa eleksyon, ang mga pumuloy ang boss. Ngani dapat nga wala nagapabakal sang boto. Sunod pa diri ang pagbaligya sang boto ang nagapanubo sang panulukan sang kandidato sa mga botante. Ginanantawan sa Director sa Social Action Center sa Diocese of Bacolod nga ang pagbinaklanay sa bahin sang boto sa Pilipinas ang kabahinan sang kultura. Ang sunod diri dapat hindi kita magpainto bangod madamo na ang manuginto sa karon. Ipahigman ni Father Gonzales nga dapat tindugan ang nakabutang sa preamble sa Philippine Constitution nga we, the sovereign people of the Philippines, kadapat nga magpili sa nagakadapat nga mga
kandidato nga mag-alagad sa aton agon nga hindi kita mag-antos sa ulihi. Nagpanugyan man ini nga kung luyag naton nga hindi mag-antos, dapat naton nga sakripisyohan kag hindi pag-ibaligya ang boto. Sa ako niya paglantaw ko mas hindi mo na nga ang gulo lang tawon basta vote buying nabayaran ka in exchange for something para sa ako niya no kita dira no hindi kita paano sina nga anong mga rason sa sini ginapanugbo niya ang dignidad sang tao no duwa ang naganubo dire ang pananawan sa imo sang politiko na supposed to be siya ang imong manog alagad. Ang kamay sa pagpahayag ni Father Chris Gonzalez, Director ng Social Action Center sa Diocese of Bacolod. Tuman ang kalipay sang residente sa Barangay Poblacion, Valladolid nga paagi sa Bombo Radio Bacolod na pamatian ang iyang ahingyo sa PLDT nga isla ng gabok nga poste sang kuryente sa tupad sang iyang building nga nahamtang sa corner Rizal Magsaysay Street, Barangay Poblacion. Sang Pebrero 11 nagpanawagan si Manuel Sanico nga kung pwede maislan na sang PLDT ang poste bangod bulan sang Hulyo tuig 2021 pa niya natukiban nga gabok ng poste kag wala nagadulot nagadulot sa duta sa baylo nagapabilin ini nga nagatindog bangod sa nagaangot nga kable sang kuryente kag telepono. So Lunes nga adlaw ginpahayag ni Sanico nga nakabaton ini sang tawag sang Pebrero 11 man sang hapon nagikan kay Francisco Hulibag Jr. ang head sang team sa mga engineer sang PLDT nga isla na ang poste sang concrete kag ibutang na ini malayo sa building nga iya ginapanagyahan. Magapadulong man si Sanico sa Negros Occidental Electric Cooperative agud maislan sang kooperatiba ang ilang nga linya kag masaylo sa bag-o nga lokasyon sang poste. Nagalaw naman si Sanico nga matigayon ini sa mas madali nga panahon o kon sa masunod nga semana. Tuman naman ang pasalamat ni Sanico bangod nabatian gid man ang madugay na niya nga hingyo bangod sa Bombo Radio Bacolod. Pati maisla nila na sir ang poste, kamalubong nila, masaylo nila kuan. Ting sunod sina, no siko naman siguro ang masaylo. Ako lang nga mambal sir no, kapasalamat ko sa kay Lord, lalo na sa inyong mga programa, subong, kumbuanay sa ugto. Ako ginabulig man sa akon sir, kag mismo, naga-sentimental man ko, siyempre, do sa ano bala nga, may tao na bulig sa akon. Ang kabayan sa pagpahayag ni Manuel Sanico, residente sa Barangay Poblacion, Valladolid, Negros Occidental. Samtang dugang nga balita sa police report, pilason na isa ka lalaki matapos sa ginbulo. Samtang nagainom kaupo ng mga abyan man sini. Santo sa investigasyon, nagainom ang biktima ang gikilala kay Romain Laurizo, 18 anyos, single kang residente sa Hacienda La Consolacion, Barangay 12, Victoria City, Negros Occidental. Kaupod ang mga suspetsado, ang kilala nga musanday Junel de Reza, 20 anyos, single, Robel de Reza, 18 anyos, lunsay mga residente, Sandaan Banwa, Barangay 9, Victoria City, kag alias Bile, single kang residente sa Villa Victoria, Barangay 13, Victoria City, Negros Occidental, kung sa diin naglisensya mga ini nga magpauli, bagod nga nagadalom na ang kagabihon. Wala nagpasugot ang biktima nga nagresulta sa mainit nga pagbinaisay, nga nagluntad ang pagbaylohanay sang inumol. Bagong sini ginaligan nga ginbulo ni Robel de Reza ang biktima sa tiyan nga nagresulta sa pagkapilas sini. Gindala naman ang biktima sa hospital agon nga madapatan sa nagakaigong ang pagbulong. Samtang nakahunong naman sa Victoria's Municipal Police Station ang duha ka mga suspetsado samtang isa padayon pa ang ginapangita matapos nga magpalagyo sang aristuhon sa mga kapulisan. Kag sa ato na katapusan nga balita, kalakip ang isa ka 16 anyos nga lalaki sa duwa nga mga nadakop sa ginpatigan nga bypass operation sa Bacolod Police Station 6 sa Purok Kawayan, Barangay 28, Bacolod City. Ang mga suspetsado ang ginkilala kanday John Vincent Villacuatro alias Badjaw, 19 anyos, single, residente sa Purok Kawayan, Barangay 28, Bacolod City, kay ginakabig nga street level individual sa Police Station 6, kay isa ka lalaki nga minor de edad nga 16 anyos, single, residente sa Purok Kawayan, Barangay 28, Bacolod City, ginpangunahan ang bypass operation sa Station Commander sa Bacolod Police Station 6 na si Police Major Leo Estopa sa nasambit nga lugar. Nakuha sa posesyon sa mga ini ang 8 kasasay ng suspected shabu, 300 peso bill nga bypass money, 170 pesos nga cash proceeds, isa ka improvised tutor, duha ka disposable lighter kag iban pa nga drug paraphernalia. Ginabanta nga nagabugat sang 1.5 grams sa may estimated value nga
10,200 pesos ang illegal nga droga. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takal 5 sa hapon. Apo ito makabombo ang mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop ato na anay panumbalikan aton sa mga headlines. 303rd Infantry Brigade ng Philippine Army nagpasalig nga legitimate ang mga operasyon suli sa payag sang NPA. Medalya ng sugatang magiting iga-award sa mga kapulisan nga nasamaran sa binalbagan na ambush. Samtang hepe sa Bacolod Police Station 8 nagpangaisang pasaylo sa BJMP 6. Nagpaathag na hindi ang bilog nga BJMP ang may kakulang sa nagaluntad nga illegal drug transaction sa presuhan, kundi ang pila ka mga BJMP personnel. PDEA liwat na nga makaupod sa Greyhound operation sa sulod sang BJMP facilities. Pagbantay naman sa minimum health protocols, ipasalig sa Task Force Disiplina karon nga nagpanaog na sa Alert Level 2 ang syudad sang Bacolod. Philippine Army padayon sa pagbantay sa mga areas of concern nga gintumod sang COMELEC may kantanan sa 2022 elections. Duha naman ka persona kalaki pa isa ka minor arestado sa bypass operation sa Barangay 28 dili sa syudad sang Bacolod. Amoy ito makabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes petsa 15 sa bulan sang Pebrero 2022. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sayapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang inpadala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasaw naman ni Bombo Daniel Lecciones. Aton siningan news analysis may tigulo, personal nga interes. Insakto na ginbanbala subong nga tion. Alert level ang dapat na nga panubuon. Bangod nagnubo naman ang kaso nga aton naangkon sa coronavirus nga makalalaton. Indihan ginahingagaw naton panubo. Bangod sa nagilapit nga pagkampanyahan ay nga masako. Mga politiko ginapandaman, social distancing dapat ginipatuman. Ti paano na lang makatipon sa madamo nga tawo sa tagsa nga maglibot ang mga kandidato. Kung katason sa alert level ang magapabilin, mahimo ang ila kampanya mabitin. Pila ka mga medical practitioners sa gyapon ang may kangawa nga basi pagkatapos eleksyon kasuliwat magsaka. Bangod ang pagpanubo sa alert level andaw ginahingagaw personal nga interes sa mga politiko liwat nga nagpangibabaw. Ang ini pauna-una ang pananawa ng ginpadala ni Carlos Bilandres sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus,
Hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman. Ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligastak na alas 5 sa hapon. Welcome kami na sa pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report at Afternoon Edition na pang Martes edisyon sa Platuntunan pitsa 15 sa bulan sang Pebrero. Welcome natin mga sukimatag pulatin natin mga kabombo natin sa kabusan nga sunod sa Bacolod kag Negros Occidental, mga nakatutok live sa ating SNFBK YouTube channel, mga tag Negros taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, makitaan lang batayin natin papalagad sining hapon, inyo Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Kapag yung nagsadilig kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita ang aton gabatamod sa aton sa mga balita lokal, 3 ka mga NPA kag isa sinig supporter nagsurrender sa mga pulsan sa may syudad sa Kabangkalan. Samtang probinsya sa Negros Occidental may pinakadamo nga nadakpan na sa paglapas ng Kamalikgan Band. Kag sinig lamang hapon, Governor Junio Bolacson nagpagawa na sa Executive Order No. 22-04 nga magpidalom sa Negros Occidental sa COVID Alert Level Number 2. Sa balita sa palibot niya sa pungsod grupo sa Hamas, plano ko na magtukod sa ilaman siniyang organisasyon diri sa Pilipinas. Kag 13 ka mga membro ng BIFF nagsungka sa mga soldado dito iya sa Midsayap, North Cotabato. Sa balita gikan sa luwas, linibog ka mga narseso nagrally dito sa pungsod Australia, gadimanda kung saka sweldo kag dugang nga mga nurses sa ila sini mga ospital. Sa mga balita nga ito, ni may balita atong gapat naman sila po palagad si Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. This time round, taguruan na yato sining nga gobernador sa probinsya kasi naging lamang nga mga tinion. Ginapagawa na ni Governor Junio Bolacson ang Executive Order No. 22-04 declaring sa COVID Alert Level 2 sa Negros Occidental starting 12 midnight karon until sa katapusan sining bulan niya sang Febrero. Yung atong kaiping nga lugar ito sa Iloilo City, Guimaras, COVID Alert Level 3 pa sila igapon. Ibaloon ta mga salient points sining iyo sa gobernador, particularmente ning mga protocol travel protocol, no? Kung may mga requirement pa sa negative RT-PCR test sa idalom sa ato sining COVID Alert Level Number 2. Okay, panubo na gid man na.
Salita man makuan gid sa iba naton nga mga pungsod, ibang bayan sa nga pungsod sa National Capital Region, panubo na giban ang kaso dis Bacolod, dis Negros Occidental everyday nagapanaog giman ang number of cases no as kahapon mo na ni Oskay na no, hambal sa nga ATF nga kita diya paidalom na no sa alert level number 2. Mayo man at test galog-galog na kita magkibanan ha. Kita bulubat sing hugot-hugot nga nga health protocol mangkabinan kay ti alert level 2 na lang kita mangkabinan. So kina sa pakilinya karon si Governor Hugh Lacson sining EO declaring province Negros Occidental under COVID alert level 2 starting 12 midnight until February 28 on end of the month mangkabinan. Governor Renyubong Lacson, sir, mayong hapon, live this Bombo Report sa afternoon edition. Bombo Dennis the line, Governor. Bombo Dennis, mayong hapon. Sa mga nagkapamati, mayong hapon sa inyo tanan. Yes, Governor, sinigilamang hapon, nagpirma ikaw sa Executive Order number 22-04 declaring COVID alert level 2 for the province of Negros Occidental, Gov. Lacson. Well, after receiving advice from NIATF, alert level 2 ng Negros Occidental. So naturally, ang aton executive order should be in line with that pronouncement. No? So yes, 22-04 declaring the province of Negros Occidental under alert level 2 from February 16 to February 2028. Yes, nadamog gid gaulat, Governor, especially mga pisilin po silang EO mo, especially na may requirements karon sa travel, no? Pagsulod diri sa probinsya, anong mga requirements aton nga mapidalom ta sa alert level 2, Gov. Lacson, sir? Well, especially kung halin ka sa Metro Manila, no? Maagi kasi sa Silay Airport, we will already accept alert level 2 man dito sa NCR. We will now accept fully vaccinated, no? Hindi na kailangan magpakita sa RT-PCR or rapid antigen test, no? Basta fully vaccinated ka na. So, ako ng pinaka-major change kita siya. And then, there is a local, well, we are now allowing the senior citizens and minors, no, especially kids, to go out, no. We, in fact, ang lagoon is open again sa mga kabataan, no, para they can continue to enjoy the place. How about kung nalis sila, Gov, sa iban nga mga lugar nga napidalong pa sa COVID alert level 3, like Iloilo, Guimaras, under level 3 pa, still, basta fully vaccinated sila, pwede na sila makasulod why nasing negative RT-PCR test or antigen test? Well, considering nag-aagi sila sa seaport, no, which is under the jurisdiction of Bacolod, we will respect that. Okay, no, so jurisdiction sa Bacolod. So maayo ni at least doon nag-halog-halog na kita. So despite sining pagpidalom naton sa alert level number 2, Governor Lacson, anong mapabilin mo gyapon nga panugyan sa aton nga mga imo mga constituent diri sa Negros Occidental, Gov? Hindi ka mag-relax, no. Ang minimum health protocols ng gyapon, face mask, kag butang ka distancing, no. So ako na gyapon and hopefully na sige pa dayon panaog ang numero nato sa active cases, no. So again, ang minimum health protocols ara gyapon, no, face mask, kag distancing, kag of course ang hygiene, no. So I hope na we'll get used to this already, no, and continue to practice this. Kaya may clarification lang gabi ka pamangkot kung halin sabiya sa while abot Western Visayas, halin sa ibang nga probinsya nga COVID alert level 3 kaya nagsulod siya through the airport, anong requirements still the same kung fully vaccinated siya, why na RT-PCR test negative result, Gov? Well, kung ihambal niya na alin siya sa alert level 3, then we will be strict on that, no. We will require them a prior to travel either, no, pwede siya RT-PCR, antigen test, or
i-manifest na sa SPAS na willing siya magpa-antigen test upon arrival. Okay. So, aragya po, ang espas nato niya still mag-register siya po sa espas ta. Yes. Okay. Governor Eugenio Lacson, sir, madamong salamat sa simpo mo kay mga hapon, Gov. Madamong salamat, Bombo Dennis. Kamatayin nyo ka na si Governor Eugenio Lacson, no? Ginagawa talagang simpo ni Gov kay may mga helikopter pa sa gapo sa mga glass size na, no? So, starting karon till midnight, ang Negros Occidental until February 28, mapaidalom sa COVID alert level number 2, no? So, kung halin ka mo sa mga lugar nga ara mas alert level 2, alert level number 1, kadto ko mo sa Negros sa Kaiser Plano, so wala na siyang requirements nga negative RT-PCR test result or antigen basta fully vaccinated ka mo, no? Sa inyo pag apply sa SPAS, no? Kalakip na daw pagpakita nyo, pag-present nyo sa inyo sa vaccination card nga verifiable, no? Nga ma-verify ang inang vaccination card nyo is authentic, no? Hindi pike, na maka-signify nga fully vaccinated na ka mo. Pero kung nalink ka mo sa lugar alert level 3, sulod ka mo dire, no, dapat may aragid ka mo either negative RT-PCR result or non-reactive, no, antigen result, or pwede nyo man ka mo yung i-indicate nyo sa espasyo nga dire lang ka mo pa RT-PCR or mapa antigen upon arrival sa airport, mga kaibanan. At least, gawa mulubag-an ta proti punto magapon sa gobernador, hindi lang kita gyapon niya magsalig, mga kaibanan. Ang minimum health protocol no ginapanogyan sundon tagapon ina na ay kay ti mo nagapon panagang ta batok sa sining virus, mga kaibanan. 10 minutos na nakalabay stock na nga alas 5 sapon. This time ko ato man report ti Bombo Liani Zil Minado sa patrol. May 3 ka mga membro sa NPA kay isa ka supporter sino nag-surrender, no? Nag-sungka sa aton mga kapulisan kag Negros Occidental ko na muning may pinakadamo nga na-apprehend, no? Sa padayon nga pagwatuman naton gyapon niya sa Comelec gunman. Singon mabaka sa atong kapulisan pangdakop kaning iban ni kadakpan sa checkpoint ay iban lang magrespondihan, magmaoy, mga tugas sa alarma ka skandalo, respondihan sa kapulisan naton marikabiran sa armas ila sin nga posisyon, mga kaibanan. So arang report ay kaundan sa po sa kay Bombo Liani Zil Minardo sa patrol. Bombo Liani, maayong hapon, Kimin. Yes, Bombo Dennis, maayong hapon. No? So, Bombo Dennis, ginkonsiderar ini ang Negros Occidental bilang isa sa may pinakadamo nga gun ban violators as of February 14, 2022, Bombo Dan. No? Sa datos nga ato na nakuha, Bombo Dan, kung sa diin ini ang kada area chikero nato na sa Bugos Western Visayas, Bombo Dan. So, asakla na Bombo Dan, ang number of incidents reported Bombo Dennis, yes, ang number of incidents reported is 7 sa may bahin sa Aklan. Number of person arrested is 7 man, Bombo Dennis. Number of confiscated firearms is 3. Number of deadly weapon is 4. Sa parte naman na sang Antique, Bombo Dennis, ang number of incidents reported is 2. Sa Capiz, 4. Sa Guimaras, 1, Iloilo, 11, Negros is 24, Iloilo City, 5, Bacolod City, 7, kag Mayara, Kabugusan, ang number of incidents reported is 61, Bombo Dennis. No, sa number of person arrested naman, ang Saklan na 7, Antique 2, Capiz 4, Guimaras 1, Iloilo 11, Negros 27. Ang sa Iloilo City 5, sa Bacolod City 7, kag Mayara Kabugusan nga 64 o kana 64 ka person arrested. Ang sa number of confiscated firearms, ang sa Aklan 3, Antique 3, Capiz 4, Guimaras 1, Iloilo 8, Negros 19,
Iloilo City, wala sila may number of confiscated firearms. Ang sa Bacolod City, 7 kang Mayara, Kabugusan, nga 45 Bombo Dennis. Ang sa bahin sa nga number of a deadly weapon, ang sa Aklan, 4, Antique, wala Bombo Dennis. Sa may Capiz, 1, sa Guimaras, wala man may nakuha nga deadly weapon. Ang sa may Iloilo is 2, ang sa Negros, Siyam. Iloilo City is 6, Bacolod City 2, kag Mayara, Kabugusan nga 24 Bombo Dennis, ini sa bahin sa nga bugos nga PRO6 sa Bombo Dennis, no? Sa mensahe gani ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles sa Bombo Dennis, kaya medyo malawig-lawig pa ini ang ganba, no? Hasta pa ini sa Hunyo 8, 2022 pagkatapos pa sa nga eleksyon na Bombo Dennis, no? So nagapahanugyan gini sila nga liwat, no, nga magasunod sa pagsulundan sa kung pwede pa lang ini ang ginabawal nga pagdala sang armas luthang ipaiway lang gidanay Bombo Dennis hasta nga matapos ini ang gun ban period Bombo Dennis kay ti kadelikado pa ni, so may tendency nga kumakuhaan sila sang armas luthang. So nagapanigurado ini ang sabahin sa kapulisan nga mapasakaan gid ini sila sang paglapas sa COMELEC Resolution number 10728 kay sa pagbayolar nga sang Republic Act 10791 Bombo Dennis. Sa Bombo Dennis, para sa dugang nga pahayag, pamatian bala naton ang tingog ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. As of February 14, tuig 2022, may harap na kita 64 ka individual nga nadakot na nagbayular sa gina-implementar natin na COMELEC gun ban. Yes. May harap kita 45 ka lain-lain na armas luthang nga na-confiscate, and may harap man kita 24 ka deadly weapons na na-confiscate. Sa 64 ka individual nga natin nga nadakpan, ito pinagplin sa probinsya sa Aklan, 2 from Antique, 4 from Capiz, 1 from Guimaras, 11 halin sa Iloilo Province, 27 halin sa Negros Occidental, 5 halin sa Iloilo City, and 7 halin sa Bacolod City. Yes. So sir, the reason no, sa gin panglawag sir ng mga lugar sa nga nasakop sa PRO6. So sir, diin gidi ang pinakadamo nga nakuhaan sir sa mga firearms o kana deadly weapons sir. Ang pinakadamo na record natin sa tao nga na-aresto, 27 nagalin sa Negros Occidental. Yes. 19 ka firearms ang aton nga na-recover dira. And Negros Occidental man ang may pinakamataas na na-recover na deadly weapons, kung sa diin siyam sa deadly weapons ang aton nga na-recover dira sa Negros Occidental. Yes. Sa mga napalandakpan natin nga nagbayular sa COMELEC gun ban, ang sabi may mga komosyon na hindi mo, no? Kung sabihin na involvado sila sa kinagamo, and sa pag-responde sa ating mga kapulisan, nakuhaan ini sila sa armas, deadly weapon. That is why na gindakop sila sa violation ng COMELEC gun ban. Okay. So sir, since malawig-lawig pa inin ang COMELEC gun ban sir, so dugang na lang sir nga pahanugyan sa aton nga mga taga-Palamati sir kaga sa mga residente man sa kada area po. Yes, correct din naman, no? Na nag-umpisa kita January 9, 2022 sa pag-implementar sa COMELEC gun ban. And pagkatapos pa ini sa Hunyo 8 sa siniman na tuig, so medyo malawig-lawig pa. So, din nato ng atin yung mga kauturan na hindi magdala sa armas luthang, mga pinangipan, gun replica, airsoft, air gun. Sa pagpubliko ng lugar kung wala sila sa certificate of authority alin sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concern. Yes. Kay once na manakpan sila, no, kung wala sila sa certificate of authority, sigurado na magpapakatubang sila sa kaso kung sabihin niya pinabayulasyon is COMELEC gun ban. So, Bombo Dennis, no, dire makita nato na sa datos balang gin-release ni sa nga PRO6 nga do ka medyo sa lawayon gin man diri sa bahin sang Negros Occidental Bombo Dennis. Bombo Dennis? Wala na kabagay efficient aton police nga mag-implementar sa COMELEC gun ban or damo gid sa lawayon diri sa Negros.
Correct gada Bambo Dennis kay ti ini ang sa bahin sang kapulisan nato na diri sa may Negros Occidental na daw permi maniga pahanumdom kaga naga-checkpoint nga nagakantak man ini sila Comelec checkpoint Bambo Dennis no galing kay ti biskan ano ni nila kapanumdom sa mga pumuluyo man bala kung kakisa may ara gidya sa lawayo na Bambo Dennis no ang kakisa ni ang mga nagkaladakpan siguro may ari man ni sa mga police response lang Bambo Dennis hindi man gid siling tanan ini no halin sa may checkpoint mismo Bambo Dennis. Sige. Yes, sa Bambo Dennis, so idugang na lang ini ang voluntaryo nga nagsungka. Yes, sa Bambo Dennis. Karon talaga ro kay basta malalata news center ta. Okay. Yes, sa Bambo Dennis, live agikan diri sa may public plaza sang Bacolod City. Ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Damo salamat Bombo Lianizil Minardo sa moto ka damo gid gyapon nagapanguna kita sa may kadamon nga nadakpan no nagapalapas sa Kumalikan Band sa kadamon sa kumpiskar mas Negros Man sa kadamon sa kumpiskar nga mga bladed weapon Negros Man na isig efficient kurang police ta madakop or damo gid sa lawayon sa aton diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sanbay na kamaligay sa Twitter pasunod na kulabas ka mga nagapaw ng mga balita nasyonal ang panibago mga status COVID alert level sa Pungsod Pilipinas sumugod 12 midnight karon no until sa katapusan sining bulan sang Febrero 28 ha pinakalites si COVID data nationwide sumong adlaw ba kun bubo ba 2010 lowest tali this year mga kabanan no pinakadubo ni nga na record sa DOH kadamon sa kaso ng COVID-19 sa bugos sa Pilipinas sini nga tuig 2010 mga kabanan may rason gyud man magpedalom ta sa alert level 2. Ari News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in. Sa 24th KBP Golden Dove Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSN, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-15 sa buwan ng Pebrero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Metro Manila posibleng ibaba sa Alert Level 1 sa unang linggo ng Marso ayon sa Department of Health. Ang PNP naman tiniyak na hindi magtatagumpay ang planong terror plot ng notorious international terrorist group na Hamas sa Pilipinas. At sa ating Davao 2022 update, ang Comelec aminadong hirap silang i-monitor yung pagpapalaganap ng digital vote buying sa darating na halalan. Ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas naman aalalay pa rin sa Comelec sa mga isasagawa nilang debate ng mga kandidato sa national positions. Ang POEA naman naghintay ng mga official communication mula naman sa Embahada ng Ukraine para sa repatriation ng mga overseas Filipino workers kaugnay sa pinangangambahang pagsalakay ng Russia. At sa ating police report, 2 patay, 5 sugatan matapos na tumilapon mula sa isang sasakyan nang bumangga ito doon sa lalawigan ng Cagayan. Sa international news, sa banga ng Indian Embassy, naglabas na rin ng advisory para sa kanilang mamamayan na pansamantala na ring lisanin ang Ukraine. At sa ating balitang palakasan, EJ Obiena na-qualify sa 2 World Championship ngayong taon. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Pag-aaralan ng Department of Health ang ipinapatupad na Safety Seal Program ng pamahalaan at kung mataas ang magiging compliance, maaaring ibaba na sa Alert Level 1 na lamang ang Kalakhang, Maynila sa unang linggo ng buwan ng Marso. Paliwanag ni Health Secretary Francisco Duque III, maiging pinag-aaralan ng Health Department ang Safety Seal na certification program dahil kapag mababaan niya ang compliance o kaya naman ay sumusunod na ang ilan sa ating mga kababayan ay may risk o panganib na matuloy ang hawaan at maaaring tumaas ang bilang
bilang ng mga kaso kung hindi tatalima ang karamihan at kinakailangan umano na ito'y maipatupad sa mga susunod na linggo. Ani ang layunin ng Safety Seal Program ay para matiyak na ang lahat ng mga establishmento ay may very minimal o mababang risk at hanggang sa walang panganib ng hawa ng virus para sa mga papasok doon sa mga establishmento. Ayon kay Duque na ang Alert Level 1 ay magiging new normal. Subalit ipinunto ng kalihim na kahit na ilagay pa sa pinakamaluwag na alert level, ang Metro Manila mananatili pa rin ang pagpapatupad ng minimum health standards. Kung sakali man na tatanggalin ito, ay magiging gradual lamang patungo sa new normal. Sa kasalukuyan, naghahanda na ang IATF at National Task Force para sa new normal na National Action Plan at 5 ang nakikitang punto na ikinukonsidera dito at isa sa publiko raw yan sa oras na aprubahan na ng IATF at ng Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala pa ang Malacanang naman tiniyak na hindi pinapabayaan ang mga nasa public transport sector sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Kaugnay niyan may karagdagang pang detalye si Bomber Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Dennis, binigyan din ng Malacanang na hindi pinababayaan ng Malacanang ang mga nasa transport sector na umaray sa patuloy na pagsipa o pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo kung saan ngayong araw lamang naitala yung ikapitong sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng naturang produktong petrolyo. At sinabi nga ni President Spokesman Carlo Nograles na katunayan ay meron nang nakapaloob na subsidiya sa 2022 national budget para sa mga nasa transport sector, partikular yung mga chopper at operator ng mga pampublikong sasakyan. At dito raw ay sa magitan ng kumbaga ay bubuuin na Department of Transportation na mga panuntunan. At pero may kondisyon ito at kinakailangan na mayroong benchmark kung gaano kataas sa dolyar ang kailangang sipa bago ipamamahagi yung naturang mga subsidiya. Na ito ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Secretary Nograles. Ang budget law natin for 2022, which is the General Appropriations Act of 2022, mayroon pong mga nakalaan dyan para sa mga fuel subsidy, no? So, there's one provision na fuel subsidy program na 2.5B under the DOTR. At nakalagay po dito sa GAA or the General Appropriations Act na 2.5B is appropriated and to be used to provide financial assistance and fuel vouchers to qualified public utility vehicles, taxi, tricycle, full-time ride-hailing delivery service drivers nationwide as identified and validated by the LTFRB, provided and when the average Dubai crude oil price based on mean of Platts Singapore or MOPS for 3 months reaches or exceeds $80 per barrel. Ang bahagi na naging pahayag ni Secretary Nograles. Samantala, kaninang bago mag-alas 5 ng hapon ay pinangunahan naman ni Pangulong Duterte ang inaugurasyon ng SLEX Elevated Extension Project sa Alabang, Muntinlupa City. At sa kanyang mensahe, sinabi ng Pangulong Duterte na excited na siyang makita ang magiging resulta ng itinayong SLEX Elevated Extension Project sa Muntinlupa City. At sinabi ng Pangulo na welcome sa pamahalaan ang proyektong ito sa panahong nagsimula na ang pagbubukas ng ekonomiya sa bansa sa gitna ng patuloy na pandemya. Ayon pa sa Pangulo, ang proyektong ito ng DPWH at ng kapartner itong pribadong sektor o kompanya ay isang matibay na testamento ng commitment ng administrasyon sa pagpapatayo ng mga makabuluhang infrastruktura sa kabila ng kasalukuyang hamon dala ng pandemya. Ang proyektong ito ay 8-kilometer elevated portion ng expressway na tatagos din sa Espanya Interchange at bahagi ng PUP sa Santa Mesa, Manila. Ito ay 4-lane toll expressway na abot sa dulo ng NLEX segment 10 sa C3 Road sa lungsod ng Caloocan at konektado ito
or kukonekta sa dalawang interchanges na nasa C3 Road, 5th Avenue, Caloocan City at Espanya sa Maynila. Narito pa ang bahagi ng mensahe ni Pangulong Duterte. I am pleased to join you today on the inauguration of the South Luzon Expressway Elevated Extension Project. We welcome this infrastructure development at a time when our economy is slowly opening up and recovering from the effects of the COVID-19 pandemic. I commend the Department of Public Works and Highways for its private partners for the successful inauguration of the Ang bahagi ng mensahe, ito na yata yung isa sa mga pinakamamaigsi na mensahe ni Pangulong Duterte sa kanyang mga aktibidad sa labas at hindi na siya nag-adlib o lumagpas doon sa kanyang prepared speech. At after yan ay umalis na rin ang Pangulong Duterte. Okay, Bombo Raymond. Yes. Nababanggit mo kanina sa unang parte ng report mo yung issue ng transportasyon. May posible ba na pagkakataong magkadaw pampalad si Pangulong Duterte at yung mga nasa transport sector sapagkat hindi na raw sila kontento doon sa mga paliwanag ng DOTR kaugnay doon sa sunod-sunod na oil price hike at yung posibleng subsidiya, parang may mga hinaing sila na gusto nila ay maiparating ng direkta kay Pangulong Rodrigo Duterte. Well, ang Pangulo ay malabo na siya mismo yung makipagharap for now dahil pinapaubayan niya sa kanyang kinaukulang mga opisyal sa LTFRB at doon sa DOTR. Meron naman silang inihihirit yung mga transport groups na ilagay o kumbaga ibalik na sa 10 peso yung minimum fare ng patira sa jeepneys, Bombo Dennis, at meron silang inilalatag na matrix na merong parang benchmark o basta pag sumipa ang crude oil, patira yung ginagamit ng batayan ay yung sa Dubai crude oil at yung sa Singapore crude oil. Yun yung mga raw materials, Bombo Dennis. So pag sumipa yan ng halimbawa sa gobyerno kasi ay ibibigay yung subsidiya ng kapag pumalo ito sa $80 per barrel. Ang gusto naman ng transport sector ay kung halimbawa pumalo ito ng $80 per barrel ay automatic na magtaas halimbawa ng piso o kaya 50 sentimos. Bagay na inihintay naman na pag-aralan ito ng LTFRB na siyang mag-aproba yung kanilang hirit na fair hike, Bombo Dennis. So tingnan natin dahil medyo masalimot na usapin ito dahil kumbaga yung ibang factors ay tatawag na market driven o kaya may dikta dyan yung global market at lalo na yung supply and demand ng tinatawag na mga produktong petrolyo, Bombo Dennis. Okay. Bombo Raymond, yung ganitong mga hakbang ba, pwede ba yun? Yung, may mga sinasabi kasi sa atin, yung mga nasa sektor ng transportasyon, na kung pwede raw, may sa batas, yung magkakasunod. Halimbawa, 5 magkakasunod na big time oil price hike, magiging automatic na papalo sa additional 50 centimos ba o piso, yung magiging aumento sa pamasahe. Posible ba ito at papayagan kaya ito ng Pangulong Duterte, Bombo Raymond? Well, depende kung magiging practical, Bombo Dennis, yung kanilang proposal dahil kinakailangan din yan na ikonsidera yung pinaka-apektado rin dito ay yung mga kumbaga public riders, yung mga pasahero, sila rin tatamaan, kumbaga ay babalikat doon sa itataas. So kailangan balansahin yung kumbaga interest ng mga chuper, mga operator doon sa interest din ng mga riding public, Bombo Dennis, dahil majority pa rin ng ating kababayan ay na mamasahe o kaya ay sumasakay sa mga pampublikong sasakyan dahil wala naman silang sarili ng mga sasakyan, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Naghatid yan sa atin sa oras na 11 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Nako tayo dito sa isa sa pinakamalaking balita, mga kabombo, sa kasalukuyan dito sa Pilipinas. Ito hong
harang na terorista. Ito huy teroristang international terrorist na miyembro ng Hamas, no? At may mga hakbang ho dyan yung ating mga otoridad, may pagtitiyak din ho sila para dun sa mga nangangamba. May update si Bombo Anali Soberano. Bombo Dennis, tiniyak ng PNP Intelligence Group na hindi magtatagumpay ang anumang terror plan ng notorious international terrorist group na Hamas sa bansa. Ito'y matapos mabunyag ng PNP ang ginagawang pagre-recruit ng Hamas sa ilang mga Pinoy local terrorist kapalit ng financial support. Ayon kay PNP Intelligence Group Director Brigadier General Neil Alinsangan, ginagawa ng PNP at ng pamahalaan ang lahat para mapigilan ang anumang planong terroristic activities. Ibinunyag ni Alinsangan na target na nasabing terror plot ang mga Israeli at Arab nationals na nasa bansa. Dahil sa nasabing intelligence report, pinalakas at pinalawak pa ng PNP ang kanilang intelligence monitoring. Ang mga marerecruit na Pilipino ay siyang gagamitin sa masama nilang balak. Kanila din pinakakatutukan ngayon ang natukoy na Hamas operative na siyang nagre-recruit ng mga Pilipino na nakilalang si Bashir o Fares al-Shikli na siyang head ng Hamas Foreign Liaison Section at siya ay nasa Interpol Red Notice din. Ang Hamas ay isang terrorist group na aktibo sa Gaza Strip at West Bank ng Palestine. Nakikipag-ugnayan na rin ngayon ang PNP sa kanilang counterpart, ang Armed Forces of the Philippines, para i-monitor ang galaw ng teroristang grupo. Pakinggan natin si Brigadier General Neil Alinsangan, ang Director ng Intelligence Group ng PNP. Israel. Al-Shikli likewise introduced theoretical bomb-making training. This is not the first time that Hamas has attempted to stage activities in the country. We have also arrested an Iranian chemist closely affiliated with Hamas in 2018. This is a stern warning to all forebearers of fear and lawlessness, as well as terroristic groups who plan to conduct recruitment and similar activities in the country. We have a way to know you, and you cannot do your plans here. The full force of the PNP will hunt you down. Brigadier General Neil Alinsangan, ang Director ng PNP Intelligence Group. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo! Samantala, sa karagdagan pang balita, nasa mahigit 9,000 na mga foreign guests na ang pumasok sa Pilipinas magmula nang binuksan ulit ito sa mundo kamakailan lamang ang borders ng Pilipinas. Ayon ito sa Department of Tourism. Sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na nasa 9,283 na mga turista ang bumisita sa Pilipinas hanggang sa datos yan kahapon, Pebrero 14. Mula sa naturang bilang, nasa 4,209 dito ang mga balikbayan o mga returning Filipinos, sabang nasa 5,074 naman ang mga foreign tourist. Karamihan sa mga dumating sa bansa ay galing sa Amerika na may 2,227 arrivals. Sinundan naman ito ng Canada na may 661 arrivals at nasa 404 naman ang mula sa bansang Australia. Nasa 344 naman ang mga dayuhan na mula sa United Kingdom at 189 naman ang nagmula sa South Korea. 169 ang mula sa bansang Japan at 168 naman ang mula sa Germany. Sinabi ni Romulo Puyat na sila sa Department of Tourism ay excited sa revival ng local tourism sa bansa at patuloy din nilang sinusuportahan ng iba't iba pang mga partners nila para maabot ang kanilang hangarin. Buhos naman ngayon mga kabombo ang pakikiramay para sa pagpanaw ng dating press secretary at broadcaster na si Attorney Dong Puno. Binawian ng buhay si Puno kaninang alas 12:15 ng tanghali sa edad na 76. Siya ay nagsilbi bilang abogado at naging opisyal ng nagsarang Channel 2 bilang Senior Vice President. Naitalaga siya ni dating Pangulong Joseph Erap Estrada noong taong 2000 bilang Press Secretary at kumandidato rin bilang Senador noong taong 2001, ngunit hindi siya nagtagumpay. Ipinanganak si Puno noong Enero 20
1946. Siya ay anak ni dating Justice Minister at Court of Appeals Associate Justice Ricardo Puno Sr., kung saan magkasama nilang itinayo ang Puno and Puno Law Offices. And Star FM, The Vote 2022 Updates. Ang Commission on Election naman, aminadong hirap silang i-monitor ang paglaganap ng digital vote buying sa halalan. Samantala, ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas naman aalalay pa rin si COMELEC sa mga isasagawa nilang mga debate ng mga kandidato para sa national position. Yan at iba pang mga balita, may hatid si Bombo Gerald Ulip. Bombo Everly, Bombo Dennis, tuloy-tuloy daw ngayon itong pagkikipag-ugnayan ng Commission on Elections sa mga financial institution para tulungan silang i-monitor itong mga transaksyon ng kanilang mga kliyente dahil na rin sa buray paglaganap ng digital vote buying sa panahon ng halalan. Sa General Membership Meeting ng Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, aminado si COMELEC spokesperson James Jimenez na hirap silang i-monitor at makontrol itong digital vote buying dahil na rin sa dami ng mga botante at sobrang dali na lamang itong transaksyon gamit itong mobile wallet application gaya ng GCash. Anya, mahalagang matutukan dito ang mga mayroong inilalagay na malaking halaga ng cash sa kanilang mobile wallet application. Saka ito maitransfer naman sa iba't ibang account gamit lamang itong maliliit na halaga. Iginit nitong pwedeng kasuhan ang mga mapapatunayang sangkot sa paggamit ng ganitong uri ng transaksyon. Una rito, inalerto na ng Anti-Money Laundering Council o itong AMLAC ang mga bangko at financial institution na masusing magbantay at magmonitor ng husto sa malakihang mga transaksyon na posibleng maging bahagi ng money laundering at vote buying activities sa panahon ng kampanyahan. Ang inilabas na advisory ng AMLAC ay bunsod na rin ng inaasahang pagbuhos nga ng mga financial activities kasabay ng election period. Ipinaalala rin ng AMLAC na ang matutukoy na mga personalidad na masasangkot dito sa tinatawag na dirty money ay dapat magsagawa ng customer due diligence measures na nakapaloob sa Anti-Money Laundering Act of 2001. Nilinaw pa ng AMLAC na maliban sa mga bangko, kabilang din sa kanilang inaalerto itong financial institutions katulad ng mga pawn shops, foreign exchange dealers, money changers or itong remittances, itong mga kumpanya, ang jewelry dealers, casinos, offshore gaming operators at mga real estate brokers at developers. Samantala, dito nga sa nalalapit na pagsasagawa naman ng COMELEC ng kanilang mga debate para sa kumakandidato sa pagka-presidente at vice-presidente maging sa mga senadora. Sinabi ng KBP na handa silang umalalay rito gaya ng ginawa nila noong 2016 elections. Sinabi ni KBP President Bombo Herman Basbanyo na nakahanda sila na muling makipag-partner sa COMELEC para sa tagumpay ng kanilang isasagawang mga debate. Narito pa ang tinig ni KBP President Bombo Herman Basbanyo. With regard to the debate, Director, there are several others that have been, started when series of debates, conducted by different groups, networks. Of course, that's the first time from the COMELEC, and the debate fatigue could be, take its toll on the members and even the audience. That is why I am sure that the members of the board, the KBP and the others, those present now, are still open, by the way, Director, for us to have the same partnership. KBP, of course, they'll cover whatever is there from the COMELEC, but KBP also can mandate its members. Now, last time there were 300, 400, or even almost 500 networks that we have mandated within our ring to cover that event. So that is a big factor for an organization that is the biggest in the country. Tie up with us and tie up with the COMELEC. So we still can be involved. We're still open, just in case lang. Yan ang tinig ni KBP President Bombo Herman Basbanyo. Ang COMELEC ay hindi matutuloy itong isasagawa ng debate ngayong buwan ng Pebrero at
i-minove ito sa unang linggo ng buwan ng Marso. Okay, Bombo Gerald. Yes, go ahead, Bombo. Nais ko lang itanong yung tungkol doon sa issue ng vote buying through online transactions. Paano itong magiging diskarte rito, Bombo Gerald, knowing na kailangan ng court order para masilip yung mga detalye, lalo na't may kinalaman sa bank transactions. Paano ito, Bombo Gerald? Bombo Dennis, ito talaga yung mahirap. Pero yung pakikipag-ugnayan ngayon ng COMELEC dito nga sa itong mga bangko, yung mga financial institution, yung mga kahina-hinala lang, Bombo Dennis, na mga transaksyon yung kanilang imo-monitor gaya ng paglalagay ng pera dito sa wallet, sa yung electronic, yung mobile wallet application na GCash. Kapag may nailagay dyan yung example niya kanina na maglalagay kunwari yung isang individual ng 200,000 pesos dyan sa mobile application wallet na yan, tapos ma-i-distribute yan ng utay-utay or itong maliliit na halaga na mga 100 hanggang 200 pesos daw. Yan yung kahina-hinala, yan yung pinamomonitor ng COMELEC dito sa mga financial institutions. So talagang madugo ito, Bombo Dennis, dahil panahon ngayon ng pandemic at yung gumagamit ng mga wallet application na to, alam nila na talagang sobrang dali lang yan. Kung ibibigay lang nila yung mga numbers nila dito sa mga politiko, automatic yan. Ipasok lang yung number, Bombo Dennis, at maibibigay na yung kung anumang halaga yung kanilang ibigay. So hirap din yung COMELEC. Actually, yun aminado kanina si spokesperson James Jimenez, kaya nakikipag-ugnayan sila dito sa mga financial institution para masabi kung ano yung hakbang na kanilang ilalatag para ma-monitor. Dahil totoo yan, dapat kailangan muna ng itong direktiba ng korte, court order, para masilip yung mga bank account or yung kung anumang pinaglalagyan ng pera ng mga kandidato na to, Bombo Dennis, na pinaghinalaan na mibigay ng cash sa tuwing halalan, Bombo Dennis. Oo, hindi naman agad-agad basihan yung didistribute ng tagbubutal, yung 100 by 500. Kasi yung mga tindahan ngayon, ganyan yung mga transaction na, Bombo Gerald. Easy access, magpapakarga sila doon sa kanilang source, tapos i-distribute ito ng utay-utay. So, mahirap i-identify kung ito'y tungkol nga talaga sa vote buying. Sige, obserbahan na lang siguro natin kung anong mararating nitong mga hakbang na ito. Sana naman, matuldukan talaga yung vote buying, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, dahil mistulang naging high-tech na rin. Yung halalan natin high-tech gamit ang BCM. Dati doon sa manual, dati yung sinasabi manual din yung pamimigay ng mga sobre-sobre sa mga constituents. Ngayon high-tech na rin gamit itong mga mobile wallet application. Kaya siguro abangan natin sa mga susunod na araw kung ano yung update dito ng COMELEC, dahil napaka-interesting din ito, Bombo Dennis, na malaman, dahil high-tech na rin yung ginagamit ng ating mga kababayan dito pa rin sa vote buying sa panahon ng kampanyahan, Bombo Dennis. With that, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald Di Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. May paalala ang Civil Service Commission doon sa mga kawani ng gobyerno. At may kinalaman pa rin ho ito sa issue ng kampanyahan habang nasa kanilang mga trabaho. May balita si Bombo Dave Vincent Pasit. Pinapaalalahanan at pinag-iingat ng Civil Service Commission o CSC ang lahat ng mga government employees hinggil sa pakikibahagi sa partisan politics. Ayon kay CSC Commissioner Eileen Nizada, kapag nasa trabaho ay dapat iwasan ng mga kawani ng gobyerno ang pagsuot ng mga kasuotan na may nakasulat na mga katagang nagpapakita ng kanilang suporta sa mga kandidato. Kung maaari ay iwasan din aniya ng mga government employees ang mga kulay ng kasuotan na nagpapakita naman ng kanilang political leanings. Pero maaari naman aniyang suotin ng mga ito ang kanilang mga ninanais na kulay ng damit basta sa tinaguriang civilian days lamang. Iginit ni Lizada na kapag nasa trabaho ay dapat nakasuot palagi ang mga kawani ng gobyerno ng kanilang uniforme. Pero kahit sa kanilang civilian days, tuwing Biyernes, ipinapaalala ng opisyal na bawal pa rin ang gawing sadya ang pagsusuot ng partikular na kulay para makapag-promote sa mga kandidato. Mapahirap
din aniya na magkaroon pa ng misinterpretation dahil lamang sa kulay ng damit na sinusuot ng mga government employees kapag nasa trabaho. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mamaya tutukan din dahil sa ating international news ang Indian Embassy naman naglabas na rin ng advisory para sa kanilang mga mamamayan na pansamantalang lisanin na rin ang Ukraine. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Iaapila umano ng kampo ni Senator Manny Pacquiao ang inihaing 100 million pesos na libel o cyber libel complaint laban kay Kingdom of Jesus Christ Church founder Apollo C. Kibuloy. May kaugnayan ito sa mapanira umanong mga pahayag ni Kibuloy laban sa mambabatas. Ayon kay Attorney Nikki de la Vega Bugado ng Senador, naniniwala silang malakas ang kasong kanilang idinulog sa Makati City Prosecutor's Office kaya't kanila itong iaapila dahil sa pinsala daw na idinulot ng mga pananalita ng pastor laban sa kanyang kliyente. Nag-ugat ito sa mga palpak umanong proyekto na ipinagawa ng mambabatas gamit ang pondo ng bayan. Pero puna naman ni Senator Pacquiao, pawang fake news ang pinapakalat daw nitong si Kibuloy sa isyong yaon. Samantala, nakahanda naman daw ang kampo ng mambabatas na bawiin ang kanyang magiging motion sa oras na magkaroon na ng extradition process ang US Court para sa mga kasong sex trafficking laban kay Kibuloy at iba pang kinasasangkutan nitong reklamo doon sa Amerika. Sa ibang mga balita, pinahinto ng Securities and Exchange Commission o SEC ang operasyon ng 8 online lending companies na walang hawak na lisensya. Sa unbank order ng SEC noong Pebrero 8, inatasan ang cash wheel, ang Peso B at Peso T Safe Online Cash, maging ang Rush Loan, SkyMart Spend Cash, Tapa at ang Wedho na kaagad ihinto ang kanilang mga operasyon. Maaari lamang na makabalik ang mga ito sa kanilang mga operasyon kung sila ay incorporated na at nakakuha na rin ng kanilang authorization mula sa SEC. Inilabas ng SEC nga ang kautusan na ito matapos na matukoy na hindi pala rehistrado ang mga ito bilang corporation. Bukod pa rito, wala rin anyang hawak na certificates of authority to operate bilang mga lending o financing company ang 8 online lenders na ito ayon sa SEC. Oras natin 30 minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. Hinimok naman ng Commission on Human Rights o CHR ang pamahalaan na pagtingin pa ang mga programa upang matugunan ang espesyal na pangangailangan ng mga individual na may intellectual disabilities. Ang panawagan na ito ay kasabay na rin ang paggunita ng bansa ng National Intellectual Disability Week hanggang sa Pebrero 20 yan. Layunin ng pagdiriwang na ito na mapataas ang awareness sa hamon na kinakaharap ng mga individual na kabilang doon sa intellectual disability sector, maging ang maaaring ibigay ng mga tulong ng publiko para sa kanila. Ang mga individual na may intellectual disability ay yaong mga nakakaranas ng mabagal na proseso na sila ay matuto at may limitado lamang na kakayahan sa pakikisalamuha sa iba pang mga tao. Binigyang diin din ng komisyon, ng pamahalaan at ang publiko ay may mahalagang gagampanin sa pagbuo ng ligtas at pagkakaroon ng malasakit para sa mayroong intellectual disabilities. Kabilang na dito ang pagpapalakas ng special education program. Gayon din yung pagbibigay ng competent services para ho sa kalusugan at pagiging pagpapatupad ng mga kampanya na makakatulong para
matanggal ang diskriminasyon at yung stigma sa naturang sektor. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang bakunahan laban naman sa COVID-19. Alamin natin ang buong detalye mula kay Bombo Marlene Padiernos. Tuloy-tuloy na bakunahan na laban sa COVID-19 ang nakikitang solusyon ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion upang magtuloy-tuloy na rin ang pagluluwag ng pamahalaan sa ipinatutupad na restrictions at alert level system sa bansa. Sa kabila kasi ng naging desisyon ng Interagency Task Force o IATF na panatilihing nasa ilalim ng alert level 2 ang buong National Capital Region o NCR at iba pang mga lugar sa bansa, hanggang sa pagkatapos ng buwan ng Pebrero ay umaasa si Concepcion na maibababa pa sa Alert Level 1 ang bansa sa pagsapit ng buwan ng Marso. Aniya, ngayong panahong nasa Alert Level 2 ang maraming lugar sa Pilipinas ay magkakaroon ito ng pagkakataon para mapaghandaan ang pagbababa ng Alert Level system dito. Paliwanag niya, panahon na kasi para mag-de-escalate sa recovery mode mula sa crisis mode ang ating bansa. Importante kasi anya na muli nang mabuksan ng mga negosyo dito upang muling makabangon at umunlad ang ating ekonomiya. Upang maisakatuparan anya ito ay kailangan na magpatuloy ang isinasagawang vaccination program ng pamahalaan, hindi lamang sa mga primary doses kundi pati na rin sa bakunahan ng booster shots. Ngunit pagilinaw niya, tanging mga lugar lamang aniya na may 10% pababa na bilang ng positivity rate ang maaaring luwagan ng restrictions dahil kinakailangan pa rin daw ang ibayong pag-iingat sa mga lugar na may mataas na bilang ng positivity rate tulad ng mga lugar na kasalukuyang nakataas ngayon ang alert level 3. Pinag-usapan namin ng OCTA ay that hopefully by March, we see alert level 1. At syempre, itong momentum natin, no? Kasi ang ganda ng last quarter natin, sana tuloy-tuloy na to sa pag-unlad ng ekonomiya natin. At importante ka talaga dito, magbuksan na natin yung mga ibang negosyo at yung minimum health protocols, na-define na rin sa alert level 1. At sila, yung alert level 1, yun ang magiging new normal. No? So now that we are still at alert level 2, we have more time to prepare. Hopefully by March, we open up kasi nakasalalay dyan yung first quarter natin. So halos 2 buwan na tayo under alert level 3 and alert level 2. Hopefully, tuloy-tuloy by March, we move to alert level 1. But at least yung second quarter, talagang may pag-asa pa tayo na umarangkada to at we can go over 6% in GDP growth. No? Yun ang nakikita ng NEDA. No? At importante dyan, we have to continue our vaccination program. Not only with the first 2 doses, no, the 2 primary doses, pero dito sa booster shots natin. Kasi lumabas na rin dito sa mga reports that the vaccines after 4 months will start to wane. No? So, tuloy-tuloy dapat yan. And right now, karamihan ng mga private sector ng empleyado namin are already taking their booster shots. So, hopefully in the next 2 months, matatapos na yung private sector. At dapat tuloy-tuloy itong mga ibang lugar. Tulad ng NCR, no? Halos 100% of the primary doses have been taken. Kaya importante dito sa NCR ang booster shot para mabuksan na natin at ibaba na natin sa alert level 1, especially ang NCR. Pero ibang lugar, syempre, nakita ko dito, mataas pa yung ibang kaso, yung positivity, katulad dito sa Iloilo City, halos 25%, 41% dito sa Iligan. May mga ibang lugar ng positivity, mataas pa. So, dyan tayo ingat. Pero dyan sa mga lugar na 10% and below, and we have a better chance to open them up kasi yung pag-positivity below 10%, ideally at 5%, then pwede nang luwagan to. Sinabi ni Concepcion na handa silang kausapin ng Philippine Medical Association o PMA kaugnay sa kanilang naturang rekomendasyon na pababain ng alert level system sa Pilipinas, ngunit binigyang diin din ito ang kahalagahan ng pagbabakuna sa bansa. Kung fully vaccinated daw kasi ang isang individual ay hindi na magiging malubha pa ang epekto ng nakamamatay na virus dito, dahilan kung bakit patuloy anya ang pagbaba ng hospitalization rate sa bansa para sa mga vaccinated na mga Pilipino. Una na kasing nagpahayag ng pangamba ang Philippine Medical Association hinggil dito dahil sa posibleng nila itong maging sanhi ng muling pagsirit ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Yes, we would be open to talking to them, pero dapat malaman natin yung visa ng bakuna. Kaya importante ay tuloy natin yung vaccination program natin, pati yung boosters. Kasi pag we're right now under Omicron. So the good part is that if you're fully vaccinated,
vaccinated and you get sick, it will be mild, no? And you can just stay at home, get well, and eventually go out, no? So, bihirang hospitalization dito sa Omicron for the vaccinated. Siyempre, yung unvaccinated, delikado sila. Kung makasakit sila, pwedeng maging serious. So, under that thinking, if you get sick, it's okay, no? I mean, it's going to be mild, no? For the fully vaccinated. Kaya Dagdag pa ng opisyal, isa ang sektor ng turismo sa lubhang naapektuhan ng mahigpit na ipinapatupad na restriksyon sa bansa nang dahil sa pandemya. Kung kahit ang muling pagbubukas aniya ng ekonomiya sa oras ng maibaba sa Alert Level 1 ang mga lugar sa Pilipinas, ay lubhang makakatulong sa mga ito upang muling mapasigla at makabangon ang sektor ng turismo, maging ang mga manggagawang naapektuhan nito sa loob ng ilang taon na kumakaharap sa pandemic ang bansa. yung talagang isang sector na tinamaan dito sa pandemic na to, ang yung tourism, no? So, pagbubukas dito actually sa when we started to remove the quarantine, maraming gustong pumasok dito ng mga foreigners. So, magandang balita yan. At yung domestic tourism natin, sisigla uli at makatulong to sa mga maliit na negosyante dito sa tourism sector, mga may-ari ng mga tour, souvenir shops, mga tour guides, mga maliit na hotel. So, sisigla uli ang tourism sector natin. At importante rin yan para sa ibang grupo na talagang for the last 2 years, they suffered a lot. No? So, at least they can come back and do better in the tourism. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 39 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Pinayagan na ma-deploy sa ibang mga bansa ang hanggang 7,000 na mga nurses para sa taong 2022. Ayon kay Philippine Overseas Employment Administration Deputy Administrator Bong Plan, nasa 100% ang itinaas ng deployment cap mula ng dati ho na naitatala na 3,500 lamang noong nakalipas na taon. Isaan niya sa mga dahilan ang pagtaas din ng deployment cap at yung sinasabing bumababang bilang ng mga kaso ng hawaan dito sa ating bansa na nagresulta naman sa pagbaba na rin sa demand doon sa mga nurses. Pangalawa ay ang naidaragdag ng mga lisensyadong nurses at iba pang mga healthcare workers na pumapasa dito sa licensure examinations. Ayon kay Plan, mataas ang pangangailangan sa mga health workers doon sa mga bansang kabilang ho dito, United Kingdom, Germany, Amerika at maging dun sa Saudi Arabia. Samantala, nasa 8 mga bata naman ang nakaranas ng minor adverse reaction. Mula ito sa kabuang 148,615 na mga batang edad 5 hanggang 11 taong gulang na nabakunahan. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ilan sa mga mild reactions na naitala ay ang pananakit sa injection site, mga rashes, bahagyang pagtaas ng blood pressure, lagnat, pangangati ng lalamunan at maging ang pagsusuka. Sa kabila naman nito, mabilis na nakarecover ang mga bata na nakaranas ng mild adverse reaction. Muli namang hinikayat ng kagawaran ang mga magulang na irehistro ang kanilang mga anak para magpabakuna, bagamat ipinunto na hindi ito mandatoryo at kailangan pa rin ang consent ng mga magulang o guardians. Samantala, inaasahan naman na darating sa mga susunod na linggo ang iba pang mga batch ng reformulated Pfizer vaccines na gagamitin para sa pagbabakuna ng naturang age group. Sa kasalukuyan, umaabot na sa 9.3 million ang mga minor de edad na 12 hanggang 17 anyos ang nabakunahan. Kuha naman tayo ng update mga kabombo. Dito ho sa POEA ay naghihintay ho ng official communication mula sa Embahada ng Ukraine para ho dun sa posibleng repatriation sa mga overseas Filipinos kaugnay pa rin ng pinangangambahan na pagsalakay ng Russia dun sa Ukraine. May pag-uulat si Bombo Jane Buna. Ilang mga Pinoy na ang tumakas sa kabisiran ng Ukraine ng Kiev sa gitna ng nagbabantang banta ng pagsalakay ng Russia sa dating estado ng Soviet na pinangangamba ng Western intelligence officials na mangyayari sa araw ng Miyerkules bukas.
Ilang Pilipino na ang nagtungo sa halos 500 kilometers sa kanluran ng Kiev patungo sa lungsod ng Lviv, kung saan maraming mga foreign governments kabilang ang US ang naglipat na ng kanilang mga embahada dahil sa kaguluhan. Ang Lviv ang pinakaligtas sa lugar na maaring puntahan at marami na ang mga Pinoy sa nasabing lugar. Regular na nakikipagpulong ang Filipino community sa Ukraine sa Philippine Embassy sa Poland na nag-aalok ng mga libreng flight pabalik ng Maynila. Humigit kumulang 8 Pinoy ang naka-avail na ng libreng flight pauwi. Sinabi naman ni POEA Deputy Administrator Bong Palan na mahigpit silang nakikipag-ugnayan sa Department of Foreign Affairs sa sitwasyon sa mahigit 300 mga OFWs. Naghihintay din sila ng official communication mula sa embahada sa Ukraine kung magkakaroon ng repatriation ng mga OFW. We are closely coordinating po with the Department of Foreign Affairs kasi po sila po ang nakatingin po on the ground. Whatever advices po ang binibigay po sa amin, doon po kami gumagawa po ng mga alert level para sa amin dito. So far, we are just awaiting yung official communication from the DFA, from our embassy there, kung yung malapit na embassy na may humahawak sa Ukraine. At the same time, from the DFA, then we will issue the appropriate, whether it's mandatory or voluntary repatriation of our OFWs. Ang may advice ko sa kanila, sa mga OFWs natin doon, is to be to get yung contact numbers or contact details po ng pinakamalapit na embahada or konsulado doon sa area po ng Ukraine para at least kung may problema, pwede kayo kagad ma-repatriate, at the same time makahingi po tayo ng any assistance na kailangan nyo. Napagalaman na karamihan sa mga overseas Filipino workers sa Ukraine ay hindi nag-iisip na bumalik sa Pilipinas sa ngayon sa takot na limitado ang mga oportunidad sa trabahong naghihintay sa kanila dito sa bansa. Nauna nang hinimok ang 380 OFW sa Ukraine na pansamantalang umalis ng bansa sa gitna ng banta ng pagsalakay ng Russia. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, ganap na pong 44 na minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Ang oras inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Sa karagdagang mga balita mula naman sa probinsya, nasa 2 katao po ang nasawi habang 5 naman ang sugatan matapos na tumilapon mula sa kanilang sinasakyan na bumangga sa isang puno doon naman sa may Cagayan. May detalye pa dyan ang Bombo Radio Tugigaraw. Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang dahilan ng nangyaring aksidente sa bayan ng Sanchez Mira, Cagayan na ikinamatay ng 2 at ikinasugat ng 5 katao. Batay sa paunang pagsisiyasat, sinabi ni Police Chief Master Sergeant Vladimir Enteria, hepe ng PNP Sanchez Mira, biglang lumihis ang sasakyan sa gilid ng kalsada sa Barangay Kanlungan at binangga ang 3 magkakatabing punong kahoy hanggang sa tumigil ito sa gitna ng 4 lanes ng lansangan. Tumilapon ang 5 sakay ng sasakyan matapos na bumukas ang pintuan nito matapos mabangga ang unang punong kahoy. Ayon kay Enteria, dead on the spot si Demi Marsadoy habang binawian ng buhay sa ospital si Mark Hill Manantan, kapwa 20 years old. Posibleng mechanical o human error ang dahilan ng aksidente at madulas ang kalsada dahil sa mga pagulan. Sinabi ni Enteria na pawang mga estudyante na magkakabatch noong high school ang sakay ng sasakyan at papunta sana sila sa isang resort sa bayan ng Claveria para umano sa kanilang reunion kasabay ng Valentine's Day. Balita mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News, Bombo Anselmo Banan Jr. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 radio station sa Cagayan, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, panibagong BIFF Field Commander at halos 15 tauhan ito sumuko sa mga otoridad. Bit-bit ho yung kanilang mga high-powered firearms. Ayon ho yan sa sandatahang lakas ng bansa. May balita ang Bombo Radio Coronadal.
Panibago mga kasapi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF Carillian Faction, kabilang isang BIFF Field Commander ang voluntaryong sumuko sa mga otoridad sa North Cotabato at Maguindanao kasabay ng selebrasyon ng Araw ng Mga Puso. Ito ang kinumpirma Lieutenant Colonel Edgardo Vilches Jr., Commanding Officer ng 34 IB Philippine Army. Ayon kay Vilches, 2 batch ang sumuko mga BIFF na umabot sa 14 kasamang Field Commander ng Carillian Faction. Kinilala ang sumukong commander na si alias Malayo at mga tauhan nito na lumapit sa Council of Elders ng Midsayap, North Cotabato bago tuluyang sumuko sa headquarters ng 34 IB sa barangay Salunayan. Sinundan agad ng grupo ng BIFF combatant na si alias Nick Taro sa Northern Kabuntalan, Maguindanao. Bit-bit na mga sumukong BIFF ang extremist ang mga high-powered firearms at mga war materials gaya ng Garand rifles, sniper rifles, RPG at marami pang iba. Isa sa mga dahilan ng pagsuko ng mga ito ay ang pinalakas na operasyon ng mga military, local PNP at community leaders upang mahuli ang mga ito. Sa ngayon, umaasa naman ang mga otoridad sa lugar na madaragdagan pa ang mga susukong kasapi ng BIFF bago pa man ang eleksyon sa Mayo. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donhart Militar para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! 7 punong barangay naman nagsampa ng graft and corruption complaint laban kay Lapu-Lapu Mayor Jonard Ahong Chan. Alamin ang buong detalye mula sa Star FM Cebu. Sinampahan ng kasong malversation of public funds si Mayor Jonard Ahong Chan, ilang pribadong individual at iba pang opisyal ng City Hall sa lungsod ng Lapu-Lapu. 7 barangay kapitan ang nagsampa ng kaso laban sa alkalde at iba pa. Ang reklamo ay tungkol sa questionabling gastos ngayong may pandemya. Ito ay bunsod ng ulat ng Commission on Audit kaugnay ng nanalong supplier ng pagkain at iba pang non-food relief items na ipinamahagi sa pagtaas ng kaso ng nakamamatay na virus. Nabatid na furniture at real estate ang negosyo ng supplier at walang karanasan sa food business at hindi qualified na maging food supplier pero ito ang nakakuha sa kontrata na nagkakahalaga ng 47 million pesos. Maliban dito, nakita ng mga kapitan na may food packs para sa 210 katao na pinapakain ng 3 beses sa isang araw na umabot sa halos 6 million pesos sa loob ng 2 buwan. Kung bibilangin, tinatayang nagkakahalaga ang bawat food packs ng nasa 3,161 pesos. Sa ngayon, hindi pa sinagot ni Chan ang nasabing aligasyon. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Samantala, hanggang sa ngayon ay hinihintay din ng Bombo Radio ang panig ng alkalde ukol naman sa naturang issue. Sa dagdag pa nating balita, Korean national at yung kanyang nobyang Pinay kinasuhan na ho dahil doon sa pagpuslit daw ng 2 minor de edad sa lodging house. May balita at follow-up dito ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Tuluyan ang kinasuhan ng Korean national at nobya nito na Pinay kaugnay sa aligasyon na nagdala o nagpasok ng 2 minor de edad na mga babae sa isang lodging house sa barangay Kaswagan, lungsod ng Cagayan de Oro. Sinabi ni PNP Anti-Cybercrime Unit 10 Chief Lieutenant Colonel Limuel Gunda na mga kasong paglabag ng Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, violation ng Republic Act 10364 in relation to Section 6 ng Republic Act 10175 at Dangerous Drugs Act of 2002 ang isinampa laban kay Korean national Jung Ok-kwang na sa legal na edad na taga South Korea at kasalukuyang naninirahan sa isang pribadong subdivision at Julia Militaris, 20 anyos na taga barangay Lapasan nitong syudad. Inihayag ni Gunda na ang pagkahuli ng mga suspek ay resulta ng pagka-rescue ng isa sa mga minor de edad na nakalabas sa kwarto na tinuluyan ng Koreano bago ang araw na ipinagdiriwang ang Valentine's Day. Una nang pinabuluanan ng banyaga ang mga akusasyon ng mga otoridad laban sa kanya kung saan unang inaakusa na mayroong sexual activities ang nangyayari at paggamit ng illegal na droga. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News.
Naglabas na rin ang Embahada ng India sa Kiev ngayong araw na humihiling sa kanilang mga mamamayan, partikular na mga estudyante nito na pansamantalang lisanin na ang Ukraine. Ito ay may kaugnayan sa walang kasiguraduhang kasalukuyang sitwasyon ngayon sa Ukraine dahil sa pangamba ng paglusob ng Russia sa naturang bansa. Nag-abiso na din ang Indian Embassy na iwasan ang lahat ng mga non-essential travel patungo sa Ukraine. Hinimok rin ang mga Indian national na makipag-ugnayan sa embahada hinggil sa kanilang status. Samantala, iginiit naman ni Russia na Ambassador to the European Union Vladimir Shishov na hindi nila lulusubin ang Ukraine maliban na lamang kung sila ay ma-provoke na gawin ito. Kung maglulunsad niya ng pag-atake ang Ukraine ay hindi dapat ikagulat ng buong mundo kung maglulunsad ang Russia ng counter-attack kung kinakailangan upang maprotektahan ang mamamayan nito na naninirahan sa may Eastern Ukraine. Sa isang pagpupulong naman sa Kremlin, sinabi ni Foreign Minister Sergey Lavrov na naniniwala si Russian President Vladimir Putin na hindi pa huli na magkaroon ng dialogo sa pagitan ng Russia at Ukraine sa gitna ng pagdedeploy ng 140,000 na mga sundalo ng Russia sa borders ng Ukraine sa mga nakalipas na linggo. Bombo Sports News. Pasok na ang dating Pinoy Olympian na si EJ Obiena sa gaganaping 2 World Championships para sa taong ito matapos magkampyon nitong nakalipas na linggo sa Orlen Cup 2022 sa bansang Poland. Ang 5.81 meter vault na nagawa ni Obiena ay nagbigay ng gold medal at para ma-qualify din ho siya doon sa World Indoor Athletics Championship. Nagaganapin naman sa Belgrade mula March 18 hanggang March 20 at maliban pa rito tutungo rin si Obiena sa World Athletics Championships na isasagawa naman sa July 15 hanggang July 24 sa Oregon. Kapag ka nagkataon, ito na ang second appearance ni EJ sa World Championships. Makaraan ang debut noong taong 2019 sa Doha, Qatar kung saan ho siya ay pumwesto na pang-15 habang sa World Indoors naman sa Belgrade sa Serbia ay ang una niyang paglahok. Para kay Obiena, tuloy lamang daw ang kanyang mga laban sa kabila ng dinadanas na malaking iskandalo at away nila ng kanyang mother federation na Philippine Athletics Track and Field Association o PATAPA dahil sa issue ng pondo. Sa darating na Biyernes ay lalaban muli itong si Obiena sa France para naman sa tinaguriang torneo na meeting Hans de France. Abangan din ho ito mga kabombo kaugnay sa posibleng marating pa na karagdagang tagumpay ng ating kababayan. Samantala, babawi raw sa kanyang performance ang alpine skier na si Asa Miller, ang tanging Pinoy athlete sa ginaganap ho na Beijing Winter Olympics. Sasabak si Miller sa men's slalom bukas ho yan matapos ang nakakadismayang performance nitong nakalipas na linggo sa giant slalom. Nitong araw ho ay muling bumalik para mag-practice itong si Miller sa National Alpine Skiing Center upang makabisado ang lugar na sinasabing masyadong unpredictable ngayong winter season. Gayunman, naharap si Miller sa magiging laban sa mga world-class athletes, kabilang na ang tinaguriang The Rocket skier na si David Riding mula ho naman sa United Kingdom. Samantala, todo naman ang paalala ng American coach ni Miller na si Will Gregorak na huwag daw magpapadala sa pressure at sa halip ay magkaroon ng kumpiyansa sa kanyang kaalaman at angking galing. Bombo Entertainment News. Si Beatriz Gomez naman na proud LGBT member, usap-usapan sa umano'y bagong boyfriend ang kasama sa nagdaang Valentine's Day. May chika si Bombones kay Abiab Mercado.
Palaisipan sa fans ni 2021 Miss Universe Philippines Beatrice Luigi Gomez kung makulay na nga ba uli ang kanyang love life halos 3 buwan mula nang makumpirma na hiwalay na ito sa kanyang long-time girlfriend. Ngayong araw lang kasi na mag-post ang 26-year-old Cebuana beauty ng larawan nito kasama ang isang lalaki, ngunit imbes na magka-holding hands, sila ay naka-arm in arm at kapwa nakasuot ng kulay itim na tila kuha sa isang high-end hotel sa BGC. Tanging Valentine's Day ang maiksi nitong caption sa naturang larawan na sinundan ng kulay itim na heart emoji. Tulad ng kanyang ex-girlfriend of 6 years na si Kate Hagdon, isa ring disc jockey ang sinasabing bagong boyfriend nito na nagngangalan daw na John Odien. Kung maalala, top 5 finish ang nakamit ni Gomez sa 2021 Miss Universe na ginanap sa Israel. Kilala si Bea sa pagiging bukas bilang miyembro ng lesbian, gay, bisexual, transgender community na isa ring pure-blooded Pinay at atleta. Yan ang latest chika, ito si Bonbon Nes, kaya Yab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantalang Filipino short film na Basurero kasali sa isang film festival sa Morocco. Makichika naman tayo sa Star FM Iloilo. Kabilang ang Filipino short film na Basurero na sumasali sa ngayon sa isang kompetisyon sa Morocco. Ang short film na Basurero ay sa direksyon ni Eileen Cabiling, isang LA-based filmmaker. Ito'y pinagbibidahan ng aktor na si Jericho Rosales. Napili ang Basurero bilang isa sa mga competing short film sa short film competition category sa 26th Festival International de Cinema de Autor de Rabat o FIBAR o ang Rabat International Author Film Festival sa Morocco na nagsimula February 12 hanggang February 18. Ang short film ay kwento ng isang mangingisda na nagtatapon sa dagat ng mga bangkay ng mga biktima ng drug war ng hindi kilalang vigilante kapalit ng pera. Hi, my name is Eileen Cabiling and I am a Filipino-American filmmaker, mostly focusing on the Filipino face and the Filipino diaspora in our stories, really peeling the layer of how diverse we are as a people. My Filipino heritage is super important to me because it is my clay that I was born into for my work as an artist. Ang direktor na si Eileen Cabiling. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po si Star DJ Tay nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update! Sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala, ang kapalit ng katumbas ng isang US dollar ay 51 pesos 37 centavos, Singaporean dollar 38 pesos 15 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 58 centavos, Euro 58 pesos and 10 centavos at Saudi Arabian Rial 13 pesos 69 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen.
Yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na para tuntunan Zona Libre. Karoon na daw sang Martes sa Petsa 15 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Sa ato sa ring pangalagad sa ato na pagulop na sa karon nga gabi, may kopod na ang iyong sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas ng pungsod, pinakamadalagkuan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang bugos nga pwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters aton sa ring nga mga Bombo Correspondents sa Bombo Volunteers nga magkatagban sa pinakamadalagkuan nga mga balita, no? Pinakaulihi nga mga report nga nagkalanda po assign sa residentag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanang pagtamaw tanay sa aton sa ring nga makota matanga permitita abroad mga pinanggatang nga managrense. Kababakulod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagkalantaw na kanagkabati sa Facebook. Kag subong man sa aton sa YouTube. Kag siya pinitang ipakalapatan sa 630 kHz. So welcome na sa pagpanagan sa pang Martes nga edisyon sang Zona Libre. Hindi ba nito nga daw sa bulan sa Pebrero, no? O kay kahapon yang tunga nga adlaw kanakanda naton pitsa 30, pitsa 31. Subong nga bulan sa Pebrero, sa bulan sa pagigugma, 28 lang kita adlaw. So marulipot, no, ang aton niya makabaran nga adlaw subong nga bulan sang Pebrero. Pero ano mga labing tulopang tol, pila na kamadalakuan nga mga balita sa mga top stories of the day, madalakuan nga mga balita lokal. Ang pagpahalog sa mga travel restrictions siya makabaran rin sa may syudad sa Bacolod, no, pahayag. No, so dito sa aton sa chairman sang Committee on Returning LSIs, ang mga OFW sa aton iya makabaran, no, returning residents. Dito sa may syudad sa Bacolod ang pagpahalog sa mga travel restrictions. Ini mas pabor, ano, makabaran sa may sa aton nga mga magapauli. Dito sa may bahin sang syudad iya sang Bacolod, no, ang mga pumuluyo. Ang pagsulod sa espas, no, duwain na naging panugot subong, no, ang basta fully vaccinated ka na lang, naway gid sa problema, pwede ka na dayon niya makabanan nga makapauli diri sa syudad sang Bacolod. Balatan ako na sa report ni Bombo Ansindol Sorilla, Mayor Emilio Bing Nordia ang nagpagawa man sang executive order angot sa saring parigayon executive order number 8. An order declaring alert level 2 sa Bacolod City starting February 16, buwas ining adlaw, until February 28, 2022 in compliance with the directive of the National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o kon NIATF MEID pursuant to the guidelines of the nationwide implementation of alert level system as thus mandated on December 14, 2021. For COVID-19 responses and adopting updated travel protocols for travelers inbound for Bacolod City coming for all areas of the Philippines regardless on the alert level status thereof. So manami iniimakabanan nga balita
para man sa aton sa ring nga makauturan ang ining pagbuhi na sa mga requisitos no sa pagpauli diri sa syudad sa Bacolod no after ngati kita magabalik na yung makabanan sa alert level 2. Di kamusta iya makabanan ang kuanabi no ang aton ang mga kauturan o ganito maghalin sa bahin sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo kay ang syudad sang Iloilo kag ang probinsya no paidalong pa sa alert level 3. So sige ponte sila ang required diri makabanan no kon fully vaccinated ka, vaccination card kag syempre no pwede ka na dayon makasulod diri sa backtrack sa Bacolod o dapat makasulod ka dira o kag kon kaisa pa ka palang nabakunahan sang double dose no need bugid iya makabanan kag wala ka nabakunahan sang ni ano nga bakuna need bugid na pagpakita sang 72 hours no nga negative RT-PCR test result sa mga kauturan naton nga magasulod diri from Iloilo sa syudad kag probinsya sang Iloilo kay alert level 3 pa didto sila until now. Ti isang una sang parehong aton sining alert status daw sa diri makabanan daw okay lang kay gin-wave na to ining 72 hours no nga kuan no nga required nga negative ka dapat within 72 hours sa RT-PCR test. Pero sige lang, tune in lang ka mo dira. Kaya nugakan, tani karon niya makabanan, bauti kay na may mga utod kita dito mabakulod nun. No, ganito alin sa bahin sa Metro Manila, nga way nakaabot sang EO. Pag-abot diri sa airport, EO para sa bahin sang alert level 2. No, ba kay ang EO ini implementation sa buwas pa man eh? So meaning to say subong pwede pa niya karon niya makabanan o kon epektibo pa subong amo pa niya ang required sini di ko nakapauli ka mo diri required ka mo Japon sa antigen test okay kung fully vaccinated ka no need naman no ang negative RT-PCR test result pero paabot mo sa Silay Bacolod Airport nga masulod ka rin sa Bacolod required ka man Japon nga mag-undergo sa antigen test dapat deactivated ang imo nga antigen test result or in short negative. Okay, ginaklaro naton niya makabanan tiban daw gahinayang blakono nga nagastuhan gid. Pero hindi subong alert level 3 pa kita no buwas pa ni epektibo. Nagpagwa matuod sang EO pero buwas pa ini maga-take effect o karon alas 12 isang tuwang nga gabi. Samtang duga pa sa diri nga babalita ay makabanan man sa aton nga pagpalagad. Report man karon ni Bombo Dennis Rubica sabay sa Negros Occidental Provincial Capital bati sa Governor Bong Lacson Kaina no nagpahayag man nagpagawa masaya sa nga pahayag diri kag pagklaro sa interview ni Bombo Dennis Rubica sa kay Governor Bong Lacson no ang pagpinalo man sa probinsya sa Negros Occidental sa alert level 2. Dungan na kita iya magama sa una ang probinsya nagauna gini mo. Subong nagadungan-dungan na kita kay so far no subong aton kaso subong adlaw 12 na lang. Diri sa may syudad sang Bacolod. Balaod na karon kay syempre ang dugang ma-report man niya makabanan. May kapin sa 8,000 kuno ka mga BEIs diri mga serbe no sa bahin sang sa palabuton nga eleksyon sunod diri sa aton nga Comelec officer diri sa baybahin sang probinsya no sang Negros Occidental. Samtang duga pa sa diri naton nga mga balita may kaupod naton karon no ang chairman sang Committee on Education no sa bahin sang City Council pagi sa kay Councilor Reniceto Novero. Sa bulo naton iya makabanan no ang ining pediatric vaccination ano man ang dugang nga reaksyon niya diri kay kahapon no dira sa may bahin sa area sang Queen of Mercy Hospital no ang gipregan diri makabanan ang ining vaccination sa naga-edad no 12 o kon 5 ka tuig tubtob sa 11 anyos. Kag siyempre no tatlo ini ka hospital mayra magita dira sa bahin sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. And then may ara magita iya makabanan sa may bahin
no sang area no sang Riverside Medical Center. Oh, and then after sining makabanan no i-transfer na ini sa aton nga mga eskwelahan. Oh, may mga accredited kitang mga schools rin no ang Waming no at the same time ang West Negros University no nga mga venue sa aton makabanan nga patigonon no nga pediatric vaccination. No, sa dinabakabanan sa aton diri sa bahin sa Surad sa Bacolod no kag of course ay balon taman diri dugang makabanan no ang ining mga update kay napayag to kagabi ni Vice Mayor Elcid Pamilaran ang chairman sang committee sang local ATF no sang Surad sa Bacolod nga road to face na ini kung mangin successful ang aton sa ring pediatric vaccination sa mga edad 5 tubtob 11 anyos. Kasi pedogape sa nekaroon nga mga barita ay makamaton nga diskusyonan. Report makaroon ni Bombol yan ni Silminardo na may mga gumuntang nga nagapatunga ya makabanan sa bahin sa Bureau of Jail Management and Penology kon sa BGMP no kag sa makapulisan diri sa may bahin sa Police Station number 8 ang isa kay Police Major Jory Puerto. So ini kasunod mga kabanan sa sining ginpadgayon no nga babas operation no nga ang nadakpan sa diri makabanan ang may koneksyon sa sulod sa BGMP. Ti kon ako pang balon para sa BGMP da wala man guro sang rason nga mag-react kamuda. No kay ti amo man ginatuod ang kamaturan ti lang magbinutig man ang pulis ta. Oh na bla no linsang una sa subong ting BGMP no nang hindi kidya mimo nga wala sang droga damo or hindi kidya mimo nga wala sang transaksyon sa illegal nga droga ituod no sa isa ka text messages no nabasahan diri makabaran sa operative sa makapulisan dira sa police station number 8 no headed by Police Major Jory Puerto no nga ti may koneksyon to sa sulod sa BGMP ti ang koneksyon niya isa pa ka preso. Oh, ti karon ang pamangkot ibalik naton sa bahin sa Bureau of Jail Management and Penology no ti abi ipakita nyo sa pumuluyo no nga indeed limpyo na da kag wala sa matransaksyon no nga nagakatabo dira sa sulod sa BGMP ti nugay anyo gani kami sagad kamuda ka react da. Oh, ti alam mga taguon ta na no so ti ari gusto nyo gid padalman ta ang ining nasambit yang issue diri makabanan no sa bahin sang BGMP ang pagdumili sa mga cellphone no di ba ginadumili kining mga cellphone so how come no kay karon ang tawo mambal ti ginadumilian ng cellphone pero tinga may preso nga nagateksto sa nadakpan sang mga kapulisan sa bahin sa police station number 8 mag-amo ning hugada bumbuharol din ni magayo paos kus ni sang ugtas dire ho. Di ba? So ako nagapanghangkat ko da sa Bureau of Jail Management and Penology ka pala mati ni sa subong ti mga migo taman ni no ipakita nyo sa pumuluyo da ngati wala sang ni isa nga preso nga nagatransaksyon sa illegal nga droga. Diari mga ebidensya nagakaladakpan no ti karon anong tabalis karon ta pa sala pa ni perto. Sige, dugangan nato ni karon mga kabagay ti kasunod sa sining itabo may Greyhound operation man gagay pregandra sa bahin sa sulod sa Bureau of Jail Management and Penology. So ibulon ta ni karon yung mga karan kag syempre may gina-verify mo kita nga balita karon nga gabi no may isa man ka shooting incident nagluntad diri karon sa bahin sa isa ka lugar no diri sa may bahin sa syudad akon sa probinsya sa Negros Occidental. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi diba sa aton sa ring pangalagad. Grabe subong no so mga back to back nga mga presidential forum no so si Pastor Pulo Kibuloy ba nag-organize man to iya magkabanan sang kwan no sang iya nga duro debate. Ti sino man baton sa imo da apat ka presidential candidate no ang nag-atras no Lini Robredo, Ping Lacson, Manny Pacquiao,
kag Isko Moreno. Daw si Bongbong Marcos ato kunong nag-okay sa iya to. Samtang ang debate man sa isa ka TV network, no, dali sa may bahin sang Pungsod, Pilipinas. No, so another debate naman nga nasod-asod na lang ang namin sa tani kung nag-isa ng kitabla to, nagligad to, no, upod sa KBP, no, inggan junta ang tanan-tanan ara gid. Kay no rason ni Marcos to ti daw nakauna kuno to kwan nag-schedule si Inday Kuring ga debatihay to nag plastar to sa mga plataporma de gobyerno ang mga kontra niya iya to yung nagluto-luto to sayaw. Kasi kung anong klasik tao mo si Bongbong Marcos man. No? So ginpasulabi niya pa to. Ti nagdepensa to si Inday Kuring. Ngambal niya, ti sila man niya naghatag sang tiyempo para sa amon. Ka nagbaton man lang kami, tuway na kami mahimo. Importante pa rin luto-luto, tigin lama-lama naman sa debate o forum sang KBP, kag upod sabay sa tri-media. Na bala, no? So kung may bala na, ka na daw natahap ka man. Nga mag-attend, kaya ti manabla, galikaw ka. Una bes, nagalikaw ka sa pamangkot. Diba, siya mo ng kalaglagan ni mo, no? Pero ti believe mo ta Japo, no? Sa kay Bongbong Marcos, pila ng ka mga forum kag debate ang iya siningin balibaran. No, sa gyapon ang iyang resulta sa survey, nagapanglakaak, nagapangadua makaban Vice President Leni Robredo, tamaan kalayo ang abanse. Pero ti inaiya pila man, sang 8 ng sugod election period 90 days, 7, mga 83 or 80 days more to go. Election na panglakaak Japon ang iya siri nga standing sa survey. Ti matabo sini basi bala may himala, no? Wapati makamoy himala kami lagro. Wetak balo basi mag timbuok man ang rating ni Pacquiao, basi magtimbuok man ang rating ni Lacson, basi magtimbuok man rating ni Robredo, kag basi magtimbuok man ang rating ni Isko Moreno. Manalalungan. Ti magamo sini ti ambal sang kinalata, Toto Erolibuon siling niya, layo pa ng eleksyon. Subong daw siya base pabot sa eleksyon ting kaya siya. Nagakatabo na, no? Pero tanay pero galing kay kung example ta, no, sa President Rodrigo Duterte lain man galing niyang pagkatipo ni Duterte kag iya sa ring style kay himo nagligad no? Sang Abril naman lang ni sa iya nagtimbuok. After to sang debate, isa lang to yung gani mo, no? Ka presidential debate. Ang iparigayon to, dito na yung nagtimbuok, dito nila nakita, no? Kita nyo kanong importansya, no? So I hope may second round pa, no? Nga presidential debate sa nagahilapit nga eleksyon, no? Kaya dira tagid na yung mabalaan, kaya tao, no? Puso yung magdesisyon kung alapit na eleksyon mo. Sa pagkamatuod, subong, hindi pa ni kadesisyon ang tao. Kung sino man iya botohon da. Ti although tuod subong, no, majority ara kay sa unit team, no, BBM kag Sara Duterte, BBM for president, Sara Duterte for vice president. Ay numero 1 nga daan issue iya kay Marcos magnanakaw, kawatan. Di ko pa mangkuton may nga simbahan sini, no? So, ang pagpangawat, immoral. Hindi na moral. Immoral na nga akto. Ang pagpangawat. Kung simbahan, pabambalunta. Kay ti, kung pabalumang daan ng mga kaparian, no, do mga way man sang kwan, wala man sang salabla. Ti, kontra nilang daan ng Duterte ni. Kaya pinang kwanto, pinang bukad ang ilang mga kwanto. Nga mga regalo to nga mapajiro to, no, nga gobyerno kuan support pa to sa ila. Ti manatatani ang aton ang separation sang church kag state, no, sa aton nga konstitusyon. Amo na taning aton nga ipakita kag sundon. Kaya na para ipakita tamayin maayo kitang emplo sa mga pumuluyo. Sa nasaling ko na, wala pa ni nobody's game, anybody's game pa ini, no? Kaya takbalo ba si Isikal Yodi Di Guzman pa lang magpresidente, no? Ti ano ihan?
Amo na ablang halungan nyo da. No? So ti bantayan ta. Maglapit ang eleksyon, another nga debate diri sa Bumbo. Diri sa lokal. Diri kita naman, no, kay may lapit eleksyon amo na yang nami nga debate. Kay kung layo pang eleksyon na tao malipat tas na. Ti sige balantayan ta niya, no? Kay ti isa kag isa do nagasugid man may napatiaman ta to kay Vice President Denny Robredo nga in the end, no? The last man standing is a woman. Wow, perte. No? So Pacquiao pa ni ng sekreto lang ang bunal. Ping Lacson may mga silent supporters. Leo de Guzman kag basi kibuton mata Isko Moreno kapag timbuok man sa kag tak-an tawa ti Ariwa diri na lang taguroa namo nang mga balantayan ta, no? Sige, do kasadya basta politika, no? 23 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa pagparagan sa palatuntunan Zona Libre. Pagbalik naton kung ang taunang report ni Bombo Ansindo Cerilla. Atensyon sa aton nga mga inbound travelers no diri sa syudad sa Bacolod, no kadug mas ginpahapos-hapos pagid. Ang inyo nga marikisitos wala na espas. Vaccination card na lang. So amo naman ibantayan naton kay basi may mamintahan naman kag may mamiki naman sang vaccination card para lang makalusot makapauli diri, no? Makahimo man lang taligal nga ma-concentrate pa ta sa illegal. Nga masulod pa ta sa illegal man. Sura naton ni makamaran sa aton nga pagparagad pagkatapos kidamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, balik na rin sa aton sa ring pagpangalakadora sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos. Nakaligan sa taktak alas 7 sa gabi. Parang kapag dyan po nagpamati rin sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Po sa alakad Bombo Ponce Espino. Sige, dininig kita sa report ni Bomboan sa Dosorilla ang EO ni Mayor Bing Noradia, no, ang ginapagwa na ini sa pagpadalam sa syudad sa Bacolod sa alert level 2 sumugod was ka daw until February 28, 2022. So bolon na nato niya makabanan, no, diri sa aton nga pagparagag syempre damo man nagabantay no, sa di makabanan sang kuana, no, sang siring kuano ng mga pagsulundan. Kag damo naman excited sila di makabanan nga magpauli diri sa may syudad sang Bacolod.
Sige, check ta si Bomboan, si Dosede, interview sa in charge sa returning residents sa sunod sa Bacolod. Bomboan, may gabi, please come in. Bombo Pons, nagpagwa na sa executive order ang alkalde sa siyudad sa Bacolod. Executive order number 2 na nagahambal, dire Bombo Pons, executive order number 8 nga an order nga nagadeklarar nga yara sa alert level 2 ang siyudad sa Bacolod sumugod February 16, botang balon buwas nga adlaw until February 28, 2022 in compliance with the directive sa National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Pursuant to the guidelines ng nationwide implementation pursuant sa guidelines ng nationwide implementation sa alert level system coming from all areas in the Philippines regardless of alert level status thereof. Bombo-pons diskusyonan naton ang mga pagbago, no? Kung gayud pagdalom na kita sa alert level 2. Ang isa gidere, no, sa guidelines nga ang syudad din paidalom sa alert level 2, syempre ang pamangkot Bombo-pons given alert level 2 ka 50% ang venue capacity, no? Bombo-pons, no, kay ginpahalugan mo ang restrictions. Pero ang isa diri ka pamangkot sa bahin sang section 3, no? Travel guidelines for those inbound for Bacolod City coming from all areas of the Philippines regardless of alert level status. So, these travelers, subong, base din sa Section 3, these travelers are required to present sa following travel documents before boarding para sa last leg sa ilang trip prior sa pag-abot sa siyudad sa Bacolod. Airport man, sa airport, o sa mga ports of entry. Bombo-pons, ang gina-require lang gida kung vaccinated ka, vaccination card for those who had been fully vaccinated. Kag subong man, backtrack ID. Amo lang gid na, Bombo-pons, backtrack ID, kag vaccination card. So, kung hindi ka vaccinated, unvaccinated ka, kag naka-receive ka unis ang first dose o kung 2 dose ang vaccine series, syempre, makuan ka Bombo-pons, ma-present ka sang imo nga negative result sa idalom sang rapid antigen test, rapid antigen test. So, hindi naman gani Bombo-pons negative RT-PCR gid, no? Rapid antigen test na lang gid. So, amo na lang gid ni subong kasimple para sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo kung magsulod ka sa aton sa siyudad sa Bacolod, maski ano pa ang, kundi maski din ka naghalin, Metro Manila, Western Visayas. So, klaro na siya Bombo-pons, wala na S-Pass, no? And last time to, kung sa airport, gani may antigen test pa, subong wala na gid. Kung unvaccinated ka lang gid dyan, may antigen test, no? So, amo na lang gid tayo subong, kasimple Bombo-pons, no, sa aton sa guidelines, no, sa karon sa aton iya sa mga aton yung mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. So ang travel requirement, they must pass a symptom screening sa port, no, upon arrival. So they must strictly comply with existing minimum public health protocol. So in short, Bombo-pons, may vaccination card, kailangan may backtrack ID, ayos na, no? Sulod na. Basta vaccination card, ayos na, pasulod ka na rin sa itong siyudad sa Bacolod. Basta vaccinated ka. So, meaning, halog na gid siya. No, amo na gid ang aton iyang requirements. Sambal gani ni Councilor Cindy Rojas, ang chairman sa Returning Residents Committee Chair sa sangguniang panunsod. Naman niya good news gid sa mga travelers, amo na ning ginahulat ta, no, amat na gid taya balik ya sa new normal nga ginatawag. Wala na duro gamo Bombo-pons, no, sulod sa aton diya sa may syudad sang Bacolod. Pamatihan nato ang kabayan sa aton nga interview sa chairman sa Committee on
returning residents, councilors, MD Rojas. Councilor, nabago aton because ang alert level 2 na kita bago aton travel guidelines. Yes, travel protocols naton. Bago lang sa bago nga EO ni Mayor. Ang bago nga travel protocols, this is including tanan na gid niya nga port of destination sundin sila halin regardless sundin sila halin. So, ang bago nga travel protocol is wala na ta S-Pass. Okay. So, if you are fully vaccinated, you only need to show your vaccination card upon check-in. Okay. Kung diin ka nga port, naga-check-in, pakita mo lang yung vaccination card. Amo lang gid na. Ay tuod, whether halin ka Metro Manila Region 6 amo na, Councilor? Anywhere in the Philippines. And then if you are partially vaccinated or kung hindi ka vaccinated, rapid antigen lang yun. Okay, kinanglan mo rapid antigen. Yes, rapid antigen lang yun. Amo lang gina. Wala na ta S-Pass ha? Oo, wala na gid S-Pass. So ano yung sini, Councilor, sa imo yung sini? Oo. Anong reaction? Well, ako for me, this is high time, no? For now, alert level 2 na kita. And we have already achieved herd immunity sa Bacolod, no? And I'm sure likewise sa iban ng mga syudad sa Metro Manila, grabe naman tong ilang vaccination drives man. So, it's high time that we loosen our travel protocols, no? Para may matagan tama ng aton ng mga pumuluyo ng ease of travel pala. May ara na kita sang gaamat-amat na kita balik sa ginatawag na new normal, no? So this is good news, no, for everybody. Ang gipagawa ni Mayor Bing Leonardia ang meaning bago ning executive order with the new travel guidelines, no. So this is really an advantage for all our travelers kay may ease of travel na para sa ila. Na sila mabudlayan pa register pa sa S-Pass, mahulap pa kang approval. Yes. So, mensahe mo sa mga travelers, Councilor? Well, now that we are under alert level 2, no, if you are coming from anywhere in the Philippines, no, with the same alert level or with a higher level, alert level man, no, so we have uniform travel protocols already din sa syudad sa Bacolod. So I hope, even with the downgraded alert level, I hope we still continue to practice the minimum health standards, no, wear your mask, no, ibitar gyapon sa damo nga tawo, no, social distancing lang, practice proper hygiene, no, and kung hindi kinanglan magbiyahe, bumbuan, hindi lang gyapon magbiyahe kay si COVID ara pag gyapon. Bombo Pons, no? Batiyan naton si Councilor Cindy Rojas. So, klaro naman na. So far, Bombo Pons, sa siniya sa executive order sa alcalde sa syudad sa Bacolod. Yes, Bombo Pons. Oo, kay balo ka, may atob lang nga siling ko, may namangkot gay na sa akon, kung kinanglanon pa ang antigen test, no? Magpauli alin sa Manila. Gin sabat ko to siya, nga siling ko hoo. Kinanglanon pa, kag daw nanugon kuno sila kay bagula ko nakapagwala ko no iyo si Mayor kag gasto sila sang antigen test. Ti siling ko hindi pa man 16 subong, buwas pa man yang 16. Oo. Kay subong sa puli, ko subong ka mo ng puli. Covered gay ka mo sa alert level 3 Correct. Diba? Buwas pa ang alert level 2. Buwas pa. Oh. So amo na siya. Sakto na, that's why nga may antigen test, pwede man nila mahulat-hulat lang gid kay buwas naman Bombo Pons, no, sa aton nga mga kabombo. So buwas pa niya buwas pa niya ma-take effect. Yes, buwas pa effective yari gid today. To take effect from ang alert level 2, ang effectivity and duration of alert level 2 to take effect from February 16 until February 28 2022. So, klaro na siya, ha?
So, amo na siya bumbupons. No? Sa venue, sa capacity, amo na 50%. So, amat-amat, nagiging bumbupons, ano? May mga dine-in naman dati, 50%, no? Mag-dine-in ka subong. And then, ang mga offices sa Bacolod City Government shall remain to be fully operational and shall adhere to at least 80% na bumbupons nga on-site capacity. So, amo ina siya, no? And amo na mga pagbago. So, in short, sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, halog na ginman siya. Ang curfew for the period, curfew hours for the period under the alert level system, level 2 alert system, pursuant sa City Ordinance number 9377 series of 2020 dated August 25, an ordinance granting emergency authority to the city mayor in the face of COVID-19 pandemic. So sa section 5 thereof, granting flexibility in the exercise emergency powers of the city mayor. Daily curfew hours shall be observed from 11 p.m. to 4 a.m. 11 p.m. to 4 a.m. And then, sa modified policy on liquor ban, bombopons, selling of liquor, wine, beer, or any alcoholic or intoxicating beverage in public places, kag selling and or consumption of such alcoholic beverages in authorized public places shall be allowed only from 12 noon to 10 p.m. So, amo ina siya, no? So, amo na yung mga salient points, So, basically, amo na yung good news lang ganyan para sa mga travelers, no? Inbound, makasulod sa Bacolod City, vaccination card lang ganyan. Basta, fully vaccinated ka. Kung wala ka, hindi ka fully vaccinated, ma-antigen test ka. Which is masugod, again, sa aton yung mga kauturan, kay sa aton yung mga kabombo, buwas nga adlaw, February 16 until February 28. How's that? How's that, Bombo Pods? Okay, sige, no? So, amo na niya, ang ginasilingtang new normal. Amo gani man. So, Bombo Pods, sa maring update report natin yung madulong para sa pagpangalagad sa zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 44 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa niyang palatuntunan. Grabe, no? Di ang ining sa bahin sang mga kuani, no? Sa mga liquor, no? Naton so 12 to 10. Bo, dati na lawig-lawig, no? Ang pabaligya, no? Sa mga makalubog nga ilimnon. Makalubog pero makalit sa lawas pero damo japon ang gabakal. Believe ka mo? No? Amo na ang beauty, no? Sang ilimnon. Pero mas sa sigarilyo. Kada bakal mo sang sigarilyo, ang kahan niya sana may mga picture na butang na indicate na da. No? Ang kung ano ang balatian nga maago mo kung sige-sigihon mo pagpanigarilyo. Ang sabat sila tay, pati ka na. No? Tika ba pa mo? Di ba? Pero kung nagabakal Japon, ano yung mga mga sin products, no, nga ginatawag naton, sigarilyo kag ilimnon, nga bisan ano pa ka pigado, sang isa ka tawo, mabakal gid Japon. Bisan wala kwarta, bisan nga tito ginawala ka kipi-kipi isang budget, mapalasik Japon, no, masipi gid Japon. Sang sinsilyo, parang ibakal sang sigarilyo kag sang ilimnon. Uy, ang sigarilyo subong mas mahal pa sa ilimnon. Ang isa kakahang ng kabuktot balang sapat bumuarod, abi pila na 131. Sa matsanggila na Pero nabibilib ko bakal Japon tawo, no? Pero kung bakal ka ng isa ka botilya nga serbisa, serbisa pa na, no? Pila lang? 40.
Oh. So isa ka nga sigarilyo plus 3 ka botilya nga serbisa, no? So di na pilion mo. Oh. So ti mayon nga kun gani, no? Kun serbisa lang ya kay papatulog kuha ang kakapoy mo, kahurago, kapag bugta mo sa aga, nami na din matsyag mo, no? Hindi bala, ne? Oh, ne? Huo na bala, ne? Oh, si Nini, lamasan pa. Di ba? Oh, mangkutos, Nini, lamasan din, mas mayo, ne? Sigarilyo, o kon serbisa. Niya request sa serbisa, mapili nga, niya kuha yung kakapoy ko, no? Why dayon niya sang sablag pag-aga, pagbugtaw kay naming hurago ko mo. Pero bakal Japon tawo, no? So, masagi palawig ina, no? 12 o'clock, sa una, 12 to 6 na, no? Pero doon nag-ayo ang mga business group na ton, business community, diri sa sudat sa Bacolod nga kun tani, no? Nang palawig-lawigon until 10. Meaning to say, pwede ka mo da makainom-inom until 10 o'clock. Pero sa mga tiyanggi, hindi na silang kapaten sila. No? Subong na notisa naton, kaya ang curfew naton. Iban gani, way na nagasapak sang curfew, abi nilang curfew, subong alas 10 pa. No? Alas 9, pa lang kapanirado na sila. Uy, awat pa ng income nyo. So, temprano pa sila iya makabana nagakwan. Temprano pa sila iya panirado. No, ang iba naman niya updated gidya alas 11 gidya tani ang curfew ta, di ba? 11 to 4. Aton curfew ti alas 10 sila iga panirado. Okay nga no nang kuana no nang para isa ka oras sa pagpanghimos. Inipot sila ng alas 10 ang curfew, alas 11 ang curfew, alas 11 mo nira. Ti ba may nagaliligid da sa inyo da? Dako na nga pabor sa aton And ti ama gatherings sa gatherings naton medyo kuha na kita, no? Sa gatherings ng hindi na kita budlayan, no? Sa aton nga mga gatherings, pila sa una 30% ang indoor, no? 50% ang outdoor. Sa una na, sa alert level 3, provided nga sagwa 50%, pero may kuan kita na, no? May ara kita sang social distancing kag minimum health protocol sa patuman. And subong liguro ang indoor nga gatherings naton ya makabananti ari na liguro sa kuana sa 50%. Samtang ang outdoor naman probably magataas ma up to 70%. No, ang outdoor, no, naton nga mga gatherings. No? So amo ni sa fara mga salient points, no, diri makabalan sang aton nga executive order number 8, no, series of 2022. Sa una may isa da ka abogado nga naga-post gid permi sa mga salient points, no, para sa mga constituents, pero subong do ay nila gina-cater, no. Kaya do nagkontra na sa mo. Why na nakakita nga naga-post siya, no? Muna na, no? So that's why nga mas maiban nga ma-inform naton ang aton nga mga listeners, no, mabakulodon naton sa Facebook, no, nga naga-monitor Ibante at Topas Manila, nagapanumdum pa, nagahulat-ulat niya hulaton tanay, no, nga mag-alert level 2. Ang bakulod ka magpauli kita kay mas tawhay na ang mga requisitos. Muna na, no? So sa mga naga-travel dapat may kuan gid, no, applicable gid ang vaccination or make it sa inyo kagalingon lang imo niya mandatory ang vaccination. Kaya rin ka travel kamo mo, no? Gwa sulod kamo sa bakulod. So why kaya sang rason dira? Kagway ka sang lusot nga hindi ka magpabakuna. Vaccination card lang. And manabatayan naton, no? Sa pagpamiki sa mga vaccination card. Kaya kabalo naman kita, no, Pilipino, artistic niya. Ang Pilipino, kuan niya, ang versatile niya, no? May Pilipino, mapiki, abin yung mga kuan nga pamiki, no? Sa mga pang-imitate sa mga produkto. Numero 1 gid ang China, no? Abin yung mga Pilipino, hindi kabalo.
Balo gani manginto. Di ba? So mo na. So along ta kag ti hindi man na Japon makalusot kung magpiki. Sa mga may maghimo sa Davao ti hindi na napaghimua sa may nagaplano. No, kahuyanan lang ang gwa nyo sa da. Ang kwaon nyo kahuyanan lang. No? Kag ti man panawagan ta sa Task Force Disiplina sa Linggo. Sir. So ti libot-libot man ta. No? Monitoro nato na sa mga ilimnan kay daw damo-damo gid mga ilimnan subong away way sunod sa minimum health protocols. Pagka kita tang amo sina automatic, no, pasiraduhan ta lang taon ta, no, kay siling ko kun wa hindi ni hindi ni masampulan, no, hindi ni makuan mo, no, hindi ni magtarong ang tanan, okay, ni madisiplina. So nagakumot ganin kay mo sang Marcelo nga grabe tong disiplina ginatag sa tawo to. Pero subong ati, ariway Marcelo, pero kung limbawa na Marcelo na ni gani mo, no? Kaya may mga oras na sunod, may mga curfew kita. So, ang malipot ng mensahe, no? Kung gusto nyo nga hindi masaraduhan, negosyo nyo, sunod na lang ta sa mga pagsulundan. Hindi na tabla mag-awas da, no? Kung may kudal na rin, hindi ka na maglumpat, no? Dira ka na lang sa sulod. Kaya amo na ang makadalas ang kalaglagan ni mo, kag imo man nga koy anan. 52 minutos sa kaligan sa takna kalas 7 sa gabi diri sa aton sa Riga para tuntunan. Patsimpuan ta ni karon ang ining issue karon sa tunga sa police station number 8, no, kag sabahin sa BGMP, no, kay daw kung kaisa magsaling tabla kung may pilas ka daw nagari-react kag diyan no. So munibla ang mga obserbasyon ta dira sa may bahin sang sininga issues. Pero sige lang kay unahon naton labot ang chairman, no, sang local school board chairman sang Committee on Education. Local school board may ako man. Si Mayor being chairman, no, sa local school board. Chairman sang Committee on Education sabahin sang City Council, no, si Councilor Reneseto Novero. Kino kanabi man, no, sa aton outcome kahapon sang pediatric vaccination, ini makabanan, no, sa nagaedad 5 ka tuig, tubtob sa 11 anyos, no. So dira una sa bahin sang Riverside Medical Center sa Queen of Mercy. Kanami mo, no, kay nagwa children's party ang Queen of Mercy kahapon. Kaya tatlo na hospital ang ginhimo kung nang patigunan, no, sang vaccination. So dito lang kita nag-highlight kapon, no, sa Queen of Mercy ang sudad sa Bukay Ligad araman sa Riverside. Ang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, ang Riverside Medical Center kag ang Queen of Mercy Hospital. So ang kalimbawa nga nag-children's party, no, kahapon dira sa bahin sang Queen of Mercy Hospital, kamo magid niya sa mga kabataan mo, no? Dapat ya tagaan mo sila sa entertainment, no? Kailangawan, no, nga malingaw sila da, no? Malingaw sila da at other pleasure man, no? Samtang ati ginabakunahan sila. No, okay pa ning 11 anyos, 10 anyos, no? Pero ang edad ya 5, 7, 8 o siyam, o ano yung kalagnas na. Hindi bla? So, road to, kuha na ni. Kay gin-design na ni sa atong gobyerno, kay tikon hasta lata sa 12 years old. No? 12 years old pa sangka. Ano ning mga elementary niya? No? Kay 12 years old, pwede na ka grade 12. No? Tiyang edad alin sa prep na, 5 years old, prep na nakadaan, or kinder na naigani, 5 years old, no? Pagka tapak sa grade 1, 6 years old. Hasta sa grade 2, grade 3, hasta sa grade 11. No? Naton, nga mga kabataan. So, ano ang assessment diri sang chairman sang Committee on Education, no, sa diri makabanan, sang City Council, pagi sa kay Councilor Reneseto Novero. No? So, by March, siling tagani, no? Although subong tiribang mga face-to-face classes naton kay nag-alert level 2 na tadi, nagligad mayroon kita face-to-face classes sa
abay sa Alangila National High School limited sa pilot area, no? Pero pag alert level 3 naton untat man to. Although natapos gito yan, no, ang whole duration tumla sang pilot face-to-face classes, no, dira sa Alangilan National High School. Oh, pero I doubt nga mabalik ini pro laban-laban gid guro, no. Ini na sila nga tinuga duduwag tabat laban-laban gid nga mabalik ini kay ari naman kita, no, sa alert level 2. But we will wait sa announcement, no, sa Department of Education. So we have Councilor Inesito Novero, ang chairman sa Committee on Education sa City Council. Councilor, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good evening, Bombo Pons, sa inyo bilog ni management and staff, sa Bombo Radio, mayang gabi. Natin mga palangga, maukod nga tagpalamati tayong gabi sa inyo tanan. Aha. Salamat kay Councilor, no, sa sininga time as chairman sa Committee on Education, ang assessment nimo, no, sa gipag natong gahapon nga pediatric vaccination sa nag-edad naman ng 5 years old to 11 years old sa tatlo kong hospital, no, sa Queen of Mercy Hospital, sa Riverside Medical Center, sa Corazon Luxin. Chairman sa sininga committee ba, Councilor? Well, ang report sang consolidated report sang tanan, excellent gid. Taong gid sa performance at participation sa mga kabataan at mga ginikanan. Kag nag-contribute ni sa aton fully vaccinated, considered nga mga although hindi ko na fully vaccinated, kaman sa subong, ang report mga no less than 91% of our total population have been totally vaccinated already. Kag ang aton mga kabataan na mabakunahan fully, ini mangin contributory sa programa sang DepEd na magbalik kita sa face-to-face classroom instruction sometime after this. Kung maayo ang resulta, kag ang mga kabataan will already be somehow secured ang atong mga ginikanan kag mga manunodlo amaman, then we can go back little by little to a normal way of life. Okay. Anyway, daw ka nami man, no? So, hopefully ba kung matapos sining vaccination sa hospital, di ba ma-transfer naman kita counselor sa kwano sa mga schools naton, sa like sa Waming kag sa West Negros University, no? So, basic by March, amo na niguro pag face-to-face ta? Tanawon ta ko na nung result. Kasi ang face-to-face classroom instruction, dira na mali ng decision mismo sa national office ng DepEd. Of course, upon recommendation at the isang lokal, coming from the barangay level mismo. And then sa aton lokal nga DepEd, ma-meeting kami, we discussion na namon ini sa amon nga local school meeting, local school board. Then we can formulate some kind of opinion or recommendation and report. And ang final nga decision sini will be coming from the national office ng DepEd. Okay, no? Kung madumduman mo, liga to Councilor, di ba may face-to-face man kita diri, no? Alangila National High School bilang pilot school naton diri sa Bacolod. So natapos na to, galing kayo daw nag-alert level 3 kita, kaduway naton ka-second batch to, no? Oo, kag ang target naton tani sa tunga masunod, mga 3-4 pa eskulahan, like ang Arisayo Elementary School, Rafael Lalunan Elementary School, ang Father Gracian Morena Integrated School. Kag tani, kung wala lang ta maka level 3, possibly may mga face-to-face classroom instructions na kita sa mga bulutuan. Kag base madugangan pa tani. Anyway, nagbalik naman kita sa level 2 kag nami man ang resulta sa atong vaccination program sa Bacolod. Kag gina-emphasize gini ni Mayor Bing ni Vice Mayor Richard Permi aton EOC, aton Emergency Operations Center headed by Inday M. Ang as our Executive Director, na kinanglan ma-activate sagit kag mapakonsinsiyata ang aton mga pumuluyo na makita nila ang kakinanglanon sang vaccination program. By this, we will be able to go to a normal life. And that will include resumption of face-to-face classroom instruction sa aton mga bulutuan, both public and private.
Amo gani, no? So amo nang kuan dira, no? Ang point. So bali na kwa ta na diri, no, kung ano gid ang tuyo sa vaccination so 5 to 11 years old kay tini man pwedeng dira ta madulog sa 12 years old kay sa aton normal gid ya face to face classes naton dapat ara gid ang 5 years old to 11 years old, no? Kay kung 5 years old ka kinder na ning halimbawa mo subong counselor, no? Kag ini nga mga edad, amo na mga edad nga ililimpon man sa kasing edad nila sa mga eskwelahan. So that kon i-allow naton nga dalhon sila sa mga malls, dalhon sila sa mga supermarkets, dalhon sila sa mga eskwelahan, balik sa aton classroom instructions, then kinanglan protektado man sila. Okay, You know, katahom, no? So, why kita report tabi, no? Nga may ginikanan nga nagpangindi, counselor? So, wala man kami nabaton negative nga komentaryo kung objection or opposition sa mga ginikanan. In fact, ang general response sa mga ginikanan favorable sa sininga programa. Okay, sige, no, so do ka nami naman, ano? So sige, hontay ni. So still we are open ang City of Bacolod, ang EOC sa pagbaton. So kuha na lang gid guro, no? So say man ang procedure dapat ma-register kita or may mga walk-ins pa kita nga i-cater. May mga walk-ins. Walk-ins, wala problema. Oo, wala problema. Basta may available lang din nga bakuna kag ang aton mga personnel willing gyapon magbakuna sila. Okay. Sige. Anyway, so subong ano pang mga programa naton sa mga kabataan, especially counselor kay tiway ni sa eskwelahan, so may mga budget kita na usually, no? Para sa ila. So do na nagtag ka mo ni sang kwano sa mga gatas sa ila, no? Yeah, kahapon, sunod sa programa natin diri sa lokal ng gobyerno, sa idalom sang ang manwa ni Mayor Bing, Renardia, kag ni Vice Mayor LC, sa ginaupdanan ni Councilor Novero bilang representante ng Sangguniang Panlungsod sa atong local school board, nag-appropriate ang atong local school board sang amount para ibakal mga fresh milk para sa aton mga kabataan from kindergarten to grade 6. Kahapon nag-distribute kami sa mga balor, mga 1.2 million packs of fresh milk sa mga kindergarten pupils up to grade 6. Kagang aton sini mga beneficiaries, mga 16,918 mga estudyante. So meaning to say, with this number of fresh milk packs, kada isa ni estudyante will be receiving about 70 packs of fresh milk, no? Kaya ang aton programa is that luyag naton ma-protectionan, ma-build up ang health, ang physical conditions ng aton mga kabataan, because I personally believe that a sound body houses a sound mind. Kinanglan, if we have to nurture a healthy brain, that should be housed within a healthy body. Kagang programa sang aton lokal nga pangimanwa sa dalom ni Mayor Bing, nagasibo man sa sinang direction. In fact, ang gintong distribute natin kahapon, first batch pa lang ni, and we will be distributing more fresh milk packs sa ila. Our next batch will be about worth 20 million. Ang kahapon naging distribute namon mga 22 million ang balor. And it will happen again soon. So gintang distribute namon to sa mga 7 ka mga distrito kag mga kada principals. Kag sila naman distribute sini sa mga ginikanan sa aton mga kabataan kag sa mga kabataan mismo. Sila na nang bahala sa mga mekanismo kung paano nila ni paabot na sa kabataan ng mga beneficiaries. Okay. Puti katahom, ano? So, at least, makabenepisyo man sila, no? Kapabalik sa ila ang ining pundo, no? Ngagin preparar man sa local school board. Kasura, no, kati basic, thank you again anyway sa sining opportunity nga ginhatag mo diri sa Bombo Radio Bacolod.
Damo mga salamat Bombo Pons, makabalik na ako sa amon meeting, kabakabati kaguro sa mikropono. Yes. So mayong gabi sa inyo tanan, mayong gabi. Pagkabay nga Ginoo padayon si pagputi sa aton batok sa COVID-19. Thank you and good night. Okay, salamat. No, Councilor Aniceto Novero, ang chairman sa Committee on Education diri sa City Council. Ginkuanta lang to sa sang reaksyon with regards sa sining pediatric vaccination. No, although may statement naman diri sa aton kagabi ang IUCTA. Aton nga IUC Director, Director M. Ang. No, so ti mayo man at least naging successful ang first day kahapon sa sining pediatric vaccination and ti tuloy-tuloy na naton ini until nga ma-reach naman naton ang aton nga target sa pagpabakuna sa mga edad 5 ka tuig tub 11 anyos. Nakuha nyo? Ang punto, kung ang atigin bakunahan ni sila kay because preparasyon na ini sa bansang aton nga face-to-face classes. Kay sugod gid eskwela ay ang bata, 5 tuig mo. Ara na iya sa eskwelahan. Ang 5 ka tuig nga edad sa isa ka bata. Although iba nagasiling bakod naman ng resistensya ni ba so una nagpagwa asang advisory ang Department of Health nga ini mga kabataan nga kuan hindi na pagpagwa do ti bakod resistensya nila but they are prone sa gapon nga malatdan sang virus matapikan sang virus, Pero ito yung pamangkot hasta mintras, Nga dira lang na sila sa balay matiner. Kabalo kita nga kon modular type of learning, tanan pasar, why kasang problemahon, hindi man tama kasiling nga ang bata malanggid yung cancer da tuntuod, Diba si Iloy man na yung answer da, kag Iloy pa nag-alam kay kumpara sa bata. So ini, preparasyon ni mga kabanan, sa face-to-face classes. Huwag man taga-generalize, nga Iloy ang nagasalabat, may mga pila malanggid siguro, ilisipon, nga Iloy ang nagasabat sa bata. Face-to-face classes. Tiyasasan o nga modular type of learning lang hindi kita magkanto sa ato si tagsa ka maeskulahan, Hindi ta pag-isend ang ato mga kabataan sa maeskulahan. Kay lain gid ang tudlo mo, sa face to face, sang sa modular type of learning kag online, nga klase, sang learning. So sang una kung hindi ka magmaalam kung hindi ka magpasaway, araw, guripat, ang hampak sa stick, pusong una pa na niya. Subong din na pwede. Ang mga teachers na subong nagapakabal naman lang. Mahambal ba naman teachers? Bayda. Kung hindi sa'yo mamati, bayan tayo. Hindi man niya akon, hindi man niya para sa akon nga puturo. Ako pamagim lang ko di, siling sa mga teachers isa minto mo lang ko di. Nga para nga mapaalam sila, mag-guidance sila. On how to learn sang mga tulunan sa eskwelahan para man sa future sa isang kabata. Tila ka naman lang kakita sa mga kabataan nga daw ka stubborn na gidbla daw ka kuha na gidbla kung isa daw labot sa punto nga daw supukan mo na lang sa bla. So babalik kita sa eskwelahan. Kaya mo nang the most effective nga makonsider naton nga type of learning ang face-to-face. Kung mga fully vaccinated na kita, no worries na, nothing to worry. So, ma-enjoy na kita Diri mga kabanan. So, expect ron naton ang DepEd by next month, March. May mga pilot area naman ini, nga malugar sa bilog ng Pungsod, Pilipinas, nga patigunan sang pilot face-to-face classes sa mga elementary schools naton. Di ba ligad secondary plan to ay pagita sa elementary, So amo ni nga tulawman kay do medyo ma-extend na taguro subong sang classes ta kay nagsugod ta do September to,
So, or basi continue na lang ni nga kuan kita, ma-off kita April, no? Tapusan sa April or May, no? Bakasyon ta June, July, August, no? Balik kita klase. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 11 minutos. Ang nakaligan sa tak ng alas 8. Sa gabi rin sa aton sa nga para tuntunan. So, amo na siya, no? Ang ining sabay sa face-to-face. So, kung sa magirikanan, tinunid na gani nami magani na nga may nagawulok inda, no? So, batunon man kamon Japon na. Sa ngaton nga, magkautopunahon gina yung nakapregistered. Hindi ka mo magkabalaka nga mauli ka mo sa pila kay perte kadamo sa ngaton available nga vaccine. 13 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Check Paris Times si Bombo Dennis Rubica reporting ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Ma-update kita iabla mga kabaran sa siring nga mga big eyes na to, no? Diri sa may bahin sang probinsya, no, sa Negros Occidental. So pila ang ara sa listahan subong, no, nga maga-survey sang mga-survey as mga BIs, no, naton sa parabuton nga eleksyon. Ama teachers na nagabaka-baka man sila, no, o sang kwan, no, sang pagtindog, no, bilang mga Board of Election Inspectors. Kung kaysa na kwan pa ni, no, na butang pa sa makabuhi nila. O kay mo sa mga kwantoblaw, sa mga kabukiran, o sa mga mabukid nga lugar, no, kita mo teachers tayo ay gidya palso, no, sa pagsaka man dito, no, kamag service sila as mga BIs, o sa pag-guide, no, sang aton nga mga botante sa didiriya mga kabanan sa parabuton iya nga eleksyon. Dali lang gid, no, 14 minutos sa rekaligan sa tak ng alas 8 sa gabi may shooting incident. Kita ay mga kabanan, no, diri sa aton sa nga pangalaga. Dali lang gid, no, i-check naton kung diin ang ining shooting incident nga nagaluntad subong nga gabi. Samtang ati nagadalom ang kagabihon, no, subong adlaw sang Martes. Diri sa aton sa nga pagalagan. Stand by. Bombo Flash Report. Flash Report. Check na si Bombolyan ni Leonardo. Bombolyan, please come in. Yes, sa Bombo Phones, isa naman nagka-shooting incident ang nag-aluntad sinila mga gabi, no, diri sa may Purok Riverside, Barangay Banago, Bombo Phones, no. So subong nga padulungan nato ng area para checkeron kung sino naman ini ang biktima kag kung sino sini ang nagaluthang diri sa biktima, Bombo Phones. Okay, sige. Salamat gid. Yes, sa Bombo Phones para sa Bombo Flash Reports, ini si Bombo Leonizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Bombo Flash. Bombo Flash Report. Sige, no. Ano naman, shooting incident, Purok Riverside. Barangay Banago diri sa sudad sa Bacolod, no. Standby ka mo dira. Padulong na ang patrol sa area. 15 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. This time si Bombo Dennis Rubica. Check ta naman pilang na-accredit nga mga teachers nga mag-survey sa eleksyon nga magkatapos ang Board of Election Inspectors naton sa probinsya sa Negros Occidental. Kwanta report sa Provincial Capital. Bombo Dennis, may gabi, please come in. Sa ito pagbantay sa nagilapit nga inanin, no, na local election na bumupol sa area sa natin karoon niya mga BIs, Board of Election Inspector, manimlang mga teachers naton nga naman sa aton mga presento bumupos, no? So kina nakakuha kita sa data gikan sa to ni Provincial Community Officer Attorney Salazar kung ano mo ang ginapreparan lakton ng mga BIs nga mo na mag-survey about yung mainline election there is Negros Occidental Bomos. Dennis? Yes? Kaliw ko ba adjust ang imong location da? Doon nga burot-burot ka, Okay na? Sige, Keep monitor today. Okay? Go ahead.
Okay, yes, Bombo Ponso. Sinaton sa pag-check naton kinapagkuhan naton sa data no sa kay Attorney Salazar. Doon sa Negros Oriental Bombo sa nakapin 2,906 mga therapist mga turbo pons no. So tag sa presento may tatlo ini ka mga dinaman ini sa tatlo ka mga board of election inspector ang composing chairman kalduan ka mga membro. So magsilita bumpons 2,906 cluster precinct i-kuan mo na times mo sa 3. So mga 8,718 no 8,718 tanan ka mga BEI sa Board of Election Inspector ang iga-field no sa maabot nga May 9 2022 national and local election bumupons no. So ini mga BEIs ni bumpons so pinilabot ang mga support staff dira no nga iga-field man sa aton Comelec sa tagsa nato niya ka mga ining mga polling precincts wala magsilay kaya cluster precinct amo ni tagsa ka mga porsyento no ang polling place amo ning mga eskwelahan bla nga mayara kita na sing damo-damo nga mga presyento bumpos ko tantawon mo ni sa mga BIS presidente gamboy na ni Bimil plus pang mga support staff ni Grumpos di base kon sa bilog nga probinsya kung makala sobra kita labog kita ni Bimil no ka mga individual ang aton i-deploy no sa during sa aton sini nga election bumpos kay magluwas sini mga BIs may arap kay gitawag gali bumpos nga supervising officer no sa tagsa ka mga eskwelahan kaya niya ti mo gina-delegate sa Comelec supervising officer amo ni ang principal or officer in charge no sa isa ka eskwelahan bumupons so damo-damo kuno di gyud hamak kali ang balayran sing commission election sa bilog nga pungsod Pilipinas nga alak man bilyon man ang budget tag sa election bumupons no kay di nato na balang kay kay Attorney Salazar nga ining aton nga mga BIs no mga support staff kag ining DepEd supervising officer may mga allowances na sila. May mga napartilisin na sila nga mga allowances na nga ihatag sa ila. Ang chairman bumpon sa BI na tungkol sa tatlo sa composing chairman kadua ka members. Ang chairman may magabaton na sing allowance nga kondo honorarium 7,000 bumupons. Ang duha ka mga membro 6,000 pesos. Tapos yung ginambala ito kinang DepEd supervising officer, may allowance man siya nga 5,000. Honorario man siya nga 5,000 pesos. Plus, may mga another allowances pagin sila. May travel allowance, may ginatawag nga communication allowance, kag may COVID allowance. Bumpost ako damo sing mabato sa aton nga modlo galing ang problema sa dili mo post galing kay ini mabato nila nga mga allowances na kag honorarium subject for 20% taxable ini bumpost. Hoy. Taxable. Baka kada pulaw tapos taxable man nagali kay risgo man kabuhi mo da. Yes, amo ginag-speaker ni Coordinator ni Salazar, na. Kanya ti yang problema sa gali kay subject for tax, na. Ini mga allowances nga batunon sa aton sini nga mga Board of Election Inspector kay iban pa nga mga individual no, nga mag-service sa aton sini nga election mo po sa makadako magalay mo mag 20% tax mo po sa 7,000 mo mga 1/4 man kadako man sing tipila man lang mabilin sa mga manudlo naton man. Pagamay na lang gali bombo pons mulagin atag ya kay na bombo pons kaysa karon ini aton nga mga BIs nagligad nga si Marato gin amat-amat na sa sugod sang last week gin amat-amat na sila paidalom sa tuwag nga refreshing training bombo pons kasi ini ang iba natong rumpos kablo kamati after 2019 basi may mga membro ko to sang BIs kay nag-retire na no tibos lang na sing may mga bago ng mga membro ay bayang at iskapon daya may diyan na sila ya kung paano magpalakat tira sa Board of Election Inspector pero tayo mo nagyapag napitalom sila kinawag refreshing course or refreshing training bomopons. Tumatanta si Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar.
We have already deputized ang aton ng mga barangay officials to help us in the monitoring Although, and of course imposition of the minimum. hindi na grubong pons. Okay, Dolain to. lagid, no? Standby, Bombo Dennis. Okay, na. Go ahead. Muna sila to, no? Kay ipaidalom ini sila sa refreshing course para at least kusati after 3 lipat ka naman grubong pons mo, no? Kung anong mga pilada ka mga pagsulundan o base may mga panibag o pagidyagi dogang aton commission election paktariti VCM nagyapon gamiton ta, no? Hindi naman mabulubudlay ang oras ang inisipay, no? Kay kada gulo mo yung mga balota after masidan na dira mga corresponding names mo sa buton pagulo mo ya automatic na ma-count na natiya sa isip na nato sa aton nga voting counting machine, no? BCM naton bumupos after sing binutuhay retrieve naman niya sa aton nga nga board election inspector ang resulta, no? Ang counting nga tali na sa mga boto sa tagsa ka mga corresponding candidates. Malabig-labag din bumpa sa malaba-laba lang ng aton nga baluta ket sa aton compare ta last 2019, no? Kay 2019 ti local lang tayo bumupons, ha? Ini ati subong dala na nasyonal ti malaba-laba din nga baluta aton nga sidan po badasig ba lang ng singkong counting kay sa TBCM gapon gamiton ta, na nga madasig lang nga pag isip sang boto, no? Sang aton siniya nga mga kandidato bumupons. Tiyan ta siya. Yeah. Actually, ang mag-serve we have 2,906 clustered precincts that will function for the elections. Pagkabara ka clustered precincts, isa na ka presinto, no? So, isa man ka VCM, tapos iman na siyang 3 ka members ng BEI. Mga around 8,000 siya na nag-direct ka mga BEI sini, no? Wala pa nila po ng ilang mga support staff. Kasi syempre, depende sa number of clustered precincts, number of established precincts, naging cluster, may corresponding na support staff. Pero kaya mo man ang importante, ang aton Board of Election Inspectors, no? And out of the 3, duwa ni ang i-train, no? Para i-certify isang USP, no? As techie, no? Manubla sa teknolohiya. So, dapat ang duwa, at least one of the members of the BI must be DOST certified, no? As computer literate. So, ang chairman nila, no? Chairperson nila, 7,000 pesos, no? Ang other members ng electoral board, 6,000 pesos. So, may alaman kita sa DepEd taga-DepEd, no? Nagagawa natin, tinatawag natin na DepEd supervising official. Siya ang mamman sa kada voting center, no? Normally, mga principal or heads of schools ang na-appoint natin sini. May ara sa 5,000 pesos. Tapos may ara sila travel allowance na 2,000 pesos for the final testing ceiling and on election day, so tag 1,000 per activity. Now, may ara man sila communication allowance, no? Kag may ara man sila sa anti-COVID allowance, mas kung bakal lang na alcohol. May ara man sila sa service credit, no? Na 5 days, no? Na pwede nila gamiton kung gusto nila mag-leave sa ilaw. So, ang problema diri, no? Kaya siyempre, these are all taxable. Yes, BIR ruling to pay 20% tax rate for the income. Vamos po si Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar, Bombo Pons. Kagain ko naman ginabumpos nga ti inipahim sa Operation Backlash, ginaplanuhan pa ko with the Regional Community Office. Naig man yung payag ni Atty. Salazar sa kay Atty. Sorbito, no? Nga ti ko national candidate. Yes. Kakason gini yung
hindi basta-basta ang kalagpad nga daw mga makan nga mga tsura nila ni. Correct. Kay so good na kampanya Sa ya for national candidate, no? Sa local to ay pa. Kay March pa man niya masugod ang campaign puti sulo kay Attorney Salazar ang ginadiyon pa nilang plano with the regional community office kung bala mag-conduct sila sa synchronized operation backlash diri sa Western Visayas Bambuon sa Espino. Sa una pinalaton ka ma-update report ikan sa Provincial Community Office ini si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos sa nakaligan sa tak na alas 8. Di ba sa ato sa Riga Pagpalagad? Palikan natin ang patrol no, sa Sinema Tinion. Live and direct, no? Tira iya makabanan sa Proc Riverside sa Barangay Banago. Napit na rin sa ato na. Dog horay, ad naman tong biktima to. Sino naman baloon nato iya makabanan, no? Standby sa ato sa Ringa Mataga, permatik at the same time sa ato sa Ringa Makabombo. Ang ining report, no? So gina-expect naton di makabanan, no? Nga basi magjutay ang numero sang kwani sang mga BIs kay buinan magalik ang taksabol ini. Sekretary na si Bombolyan ni Selminardo sa area na sang shooting incident. Bombolyan, please come in. Yes, Bombo Falls. Ari na kita subong sa area sa Purok Riverside na Barangay Banago, Bombo Falls. Kung sa may nakita diri nga isa kalalaki no nga nagahapa na lang ini kagawala na sa nga kabuhi no so na declare na ini siya nga wala na sang kabuhi. So sa panaysayon diri sa mga pumuluyo Bombo Falls ini ang biktima no Mayara Igo ini nga isa sa iyang likod which is may posibilidad nga naglapos ini siya nga dughan. So dugoon ini ang victim Bombo Falls madugang kita diri sa nga kuha sa information sa mga pumuluyo bala kung may nakakilala kay kahina hindi pa gid sila magakahatag lalaki no lalaki to isa ka lalaki Bombo Falls so nagauba pa ini siya sir sino ni kakilala sa nga biktima diri alias ano yang alias Daboy si alias Daboy so taga diin gini siya sir pwede mi na kailangan na nata ang sila digina nakabati gid sa nga lupok sir. Sila ka lupok diri inyo nga nabatian sir. Isa lang. So ini ang suspect ko nagtiro sir may idea kamo kung sino? Kay makita mo lupok sa So kaginahawa mo phone sa pero diri sa aton nga pagkuha ko sang information kay ginaisa ini ang victim halin ini siya sa south no kag nagaarkila lang diri sa Mayapurok Riverside. Ano kalayo na ang natumbahan niya da sa ginaarkilahan niya? Ara lang gid sa sagwa sinisang ginaarkilahan niya Bombo phone. So posible nga nagagwa sa or gatindog sa da sang gintiro? Correct Bombo Fons kaga sa nakuha ko nga information diri is ang nagtiro ini ang alias Dudong kuno nga tupad balay man lang Bombo Fons. Uy. Yes, so amo pa na Bombo Fons ang hibaluon ta no kung ano ini ang ilagin awayan o kung ano ini ang rason bala nga agin luthang patay ini ang biktima sinilamang gid nga gabi Bombo Fons so investigate pa ini ang ang mga investigator sa police station 3 so hindi pa sila makatag sa concrete nga detalye kaga pangalan ni sa biktima Bombo Fons. So why sa upod sa balay niya da? Bombo Fons? Wala sa upod. So, aton hibaloon Bombo Fons kasi ini ang mga katugpad ya bala nga balay so wala man sang idea pagid kung mayara ini siya upod adri sa maya sulod sa nga panimalay. Okay, no? So anyway, ining nagtiro sa iya din sa kapulit to para mo sa rada no? Yes, correct Bombo Fons. Sir, may upod na di siya sa iya sulod balay. Bombo Fons, so gapangambot ini sila so wala idea ini sila kung mayara upod ini ang biktima sa iyang sulod pa ni Malay sini Bombo Fons. Okay, no? So si sino itong nagtiro to gani? Si alias Dudong ini ang nakuha ko diri hang information. Ara padaway na? Yeah. Wala at large subong ini ang suspect asado Bombo Fons. Okay. Sige, anyway. Balota na ko na, no? Bumulyan, balikan ta ka na, no? Standby ka na sa area.
Kay mabubulag kita sa ka mga panumdum nato. Anyway, sige, pamanda ang investigar sa ato ng mga kapulisan, no? Yes, correct ka, Bombo Fon. So, ongoing ang investigation sa Police Station 3. Daw sa kwano, footwalk ning sa guwaang inahuray adan niya? Bombo Fon? Footwalk na? Yes, creek ini Bombo Fon. Diri sa may Purok Riverside, dira gid siya mismo, mailong gani kay wala man ni dagdag ang victim. No, ara lang gid siya sa may the wall ini, no? O kana sa may creek gid ayon na Bombo Fon. Iti kaluoy man. Sige, balaon ta nako kung anong rason padayon naman na aton yung Facebook Live, no? Bumulyan kay nagasugong aton nga mapanumdom para nga makamonitor ang aton nga mga kwandira, no? Mga viewers naton. Yes, Bombo Fon. So, dugangan natin karon ang mga detalye, Bombo Fon. So, ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Yanizil Minardo. No, so, ito incident ini makabanan, no? Ang suspect alias sino to gani? Badoy? Dagoy? Dagoy? Sige, no? So, ibulatan ko, kay puro alias niyo, pag kita mga pangalan. Suspektong inambal ko, hindi ang biktima. Sa din makabayan sa aton yung mga taga-panuti. Para yun lang kamadra, no? Tutok sa aton yung Facebook Live. Sa Bombo Radio Bacolod, kay para yun ang report na, no? Yung Bombo Yanizil Minardo. Ara pa nagorayad pang bangkayo sa footwalk. Anyway, isa ini ka creek, no? Sa Purok Riverside, Barangay Banago. Tupad balay niya lang kuno, ang nagtiro ni sa iya, no? So, alias Taboy ang biktima. So, alias Taboy, no? So, bulot naman kompleto pangalan di kagdugangan naton. May mga panumdom lang kita, balikay kita pagkatapos gilamang sini. Stand by! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala Number 1 Basta Radyo Bombo! Sige, pabalik tayo sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines, third time, 47 minutos na. Ang nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi pa rin kabanagapati diri sa aton nga paratuntunan sa Zona Libre. May haragi nagkiparigayon sa ring Greyhound Operation, ang Bureau of Jail Management and Penalty o ko ng BGMP. Check nato anong nagkala-confiscar. Kagay bulatag latest nga update dira sa shooting incident nga nagluntad sa Purok Riverside sa Barangay Banago. Adre sa Paisurad sa Bacolod. Ang Barangay Bata may Purok Riverside man sa kay Kukoy nang Kukoy ba Purok Riverside man ang Barangay Bata. Check tanay ining Greyhound Operation kag latest nga update sa shooting incident sa may Barangay Banago. Sa report sa patrol, balikan naton Bombolyan ni Zil Minardo. Bombolyan, sa report please come in. Yes, sa Bamboo Fonts, padayon diri sa buong ang investigation sinisang kapulisan kag kasubong man sa Soko Bamboo Fonts. So, nakakuha kita information nga ini ang biktima, ang pangalan is Rini Tampos, Bamboo Fonts, alias Daboy ini siya sunod diri sa mga residente ha. May-ari ini siya nga paryente diri sa may Guaan Bamboo Fonts apang nga hindi pa maghatag sinibara sang ilaman nga mga statement diri ha Bamboo Fonts kag wala ini siya upod sa sulod sang iyang balay do naga sideline lang man ini siya sa obra sunod sa information nato nga nakuha subong nga wala pagid kita sa dugang gid bala nga o kon mga concrete gid nga information kung ano ini ang ginhalinan ang motibo sa pagaluthang patay kay subong nagapadayon pa sang investigation ang kapulisan kag ang Soko diri sa area Bamboo Fonts. Okay, sige so bulan tala na karon anyway tindi ta pa sa Manisurbo pero pila ka igo ni Bombolyan? Bamboo Fonts, sunod diri sa information isa ka igo diri sa may likod ang parte sa nato o ko nawala ni nga parte sa nga likod Bamboo Fonts kag isa man kalupok ang nabatian diri sang mga residente sa nga Purok Riverside. Oo, okay. Sige, balikan tala na karon anyway ma-proceed ta sa isa mo ka report Bombolyan. Yes, sa Bamboo Fonts, so kagina nagapatigayon sa nga Greyhound ang BGMP kung sa diin ini ang Greyhound plan nila Bamboo Fonts. So madamo dito sa nga kontrabando ang na-recover sa
sa ginapatigayon nga Greyhound sa Metro Bacolod District Jail sa may barangay Singkang nga Bambufon sa makita man naton dira no nga mayara nga na-recover nga mga kutsilyo, improvised nga mga patalom sini, electronic devices, mga toothbrush, Bambufon, mga sigarilyo, no, kudkuran, sinisang lube, kag iban pang kontrabando. Bambufon sa mga ano ka man ni balo, no? Do matingala nga may mga kudkuran niya sa may sulod sang presohan, no? Gaano ini sila ang pamangkot, no? So madamo dito kagina ang na-recover sa may sulod. Bambufon. Kudkuran. Yes, kudkuran sang lube, kag ang gingamit na bala Bambufon nga ginakudkod sa ice bala. Habang gani basta igahalo-halo sila sa may sulod sang presohan. Ti ginahimo nila kuan ginampak sa kabilyada Correct daw sa may mga lagari katong mga magagmay kag mga kutsilyo no nga pila ka inches. So eto ko tagina nakita do mga 15 inches pero mga dalagko siya Bambufon. So katingalakan nga paano inibi makasulod at may sulod mismo sa nga BGMP no. Kag diri Bambufon no naghatag man sang pahayag ang jail superintendent nga si Marie Rose Alaguyo kag provincial jailman sang administration sang Negros Occidental Bureau of Jail Management and Penology no nga ini ang ginplano nila nga Greyhound operation natabuan lang nga nagpagwa man sinisang statement ang hepe sa nga Police Station 8 bala nga si Police Major Jory Puerto angot ini Bambufon sa nga mayara nga PDL nga naga mando no sang illegal nga droga sa sagwa mismo Bambufon no kag wala ini nila ginakondem wala sila may ginapinpoint nga kung sino ini ang sala susuno gani kay Ma'am Marijo o kana Marie Rose Laguyo no we build allies no not enemies susuno sa iya kay iniha bala Bambufon ang pahayag no so nangayo man ini pasaylo no sa bahin sa nga BGMP si Police Major Jory Puerto ang gin-generalize niya no ang kapabayaan but ginatindugan niya gid ini Bambufon no nga mayara siya alas, mayara siya ebidensya nga mayara gin nagamandok halin mismo sa may BGMP no dra sa may Metro Bacolod nga nagamando sa mga kabayo sini sa sagwa nga mando sa nga illegal nga droga Bambufon. Okay. Yes, so Bambufon pamatian bala nato no ang dugang sini nga pahayag sa nga jail superintendent si Ma'am Marie Rose Alaguyo. Actually, no, so magandang tanghali ba o hapon sa lahat ng mga tagapakinig at sa nanonood. Actually, yung ating regional office ay meron kaming plan na magkaroon ng mga Greyhound Operation Series, no? So nauna na actually ang Aklan. So it just so happened that there is a statement coming from our good officer. So nagkataon lang, but basing from the statement, syempre may mga information tayo na nag-gathered doon. So we do not discount. So kailangan bigyan din natin ng pansin kung ano yung mga ibinigay na informasyon doon sa atin. So kaya rin kami nandito, not just because of this statement, but because of the series of planned activities for the region. Personally, so syempre bilang ikaw ay bilang jail officer and you are doing your part, syempre ma-offend ka naman. But sabi nga nila, in the service, kailangan walang pikunan. We have to work. Kumbaga kung ano yung naibigay na statement, we would serve as a challenge for us na gawin natin ng mas maigi pa yung trabaho natin. Kasi if you're going to be emotional, wala nang mangyayari sa atin dito. So kung ano man yung mga naging statement doon, we will not dwell on that. Instead, we move forward, no? Para maiayos pa natin yung dapat nating iayos. At mas maganda pa siguro na mag-work hand in hand ang lahat ng mga organizations and agencies, particularly the uniform service, para kung gusto nating matulungan ang ating gobyerno sa pag-curb ng drug cases, then mas maigi na ganun po. Hindi ko rin pa narinig o napakinggan ang kanyang statement, but sabi ko nga, we do not discount whatever the information that he has given, no? That is why we are actually coordinating with our partners in the PNP and PDEA para makuha natin kung anong dapat nating makuha. Kasi kung kami lang din, syempre kailangan din namin yung support ng iba. So if meron kaming Intel-driven Greyhound kasi na sinasabi. So aside from the regular Greyhound, meron pa kaming Intel-driven. Kung meron kaming information coming from our
our layas, yun ay ginagawan po namin ng paraan. So, yun lang po. We take the challenge and rest assured to the public no na gagawin naman po natin ang ating magagawa. I cannot talk about the investigation right now, no? So, I am not in the position to talk about it yet. Kasi bahala na po yung nakakataas kung ano po yung gagawin. But on my level, as the Provincial Administrator of Negros Occidental, no? So we will do our very best. And then hindi namin kinokondem ang kahit na sino, even Major Puerto, no? Kasi sabi ko nga, maigi sana kung naibigay sa amin ng mas maayos para nagawa natin ng aksyon. Pero nandyan na. So we do not pinpoint kung sino yung may kasalanan, kung sino yung dapat managot. But instead, we have to come together as allies para naman na kahit paano magkaroon tayo ng mas magandang successful na drug fight, no? So yun lang naman po ang sa akin. As of now, no, in-inventory naman nila, nandoon po kasi kanina nandoon lang ako sa labas. I cannot discount, no, pero nakikita nyo naman kung ano yung mga nandoon. So siguro pagka nandyan pa kayo para makita nyo rin kung ano yung mga nailista at nandyan sa labas, yun na lang po ang pwede nating masabi. Pero ongoing po ang ating drug test sa mga PDA, sa mga personnel po natin. At the same time, meron po tayong drug test kanina sa mga PDL. So actually yung drug testing natin is every quarter yan and every month. So lahat kasi ng aming gagawin is in relation to the drug test, in relation to yung ating fight against drugs, meron kami yan every month. So kailangan lahat po ng aming PDL for the whole year ay nakuhanan po ng drug testing, including our personnel. So yan po ang ating maiambag. So that is why maganda na nandito rin kayo. So, sama-sama ho tayo para dito. We build allies, no? Not enemies. So, to all, maraming salamat. Oh, ano nang napanguha ni Bombol yan nga mga charger ni? Di ba daw, hindi allowed ang cellphone na nga may mga charger ni? Amo na ang pinakadako nga pamangkot sa Bamboo Phones, no? Nga may charger dira sa may sulod sa may nag-text pa to gani sa nadakpan to? Bamboo Phones? May nag-text pa gani sa nadakpan. Amo gidagani Bamboo Phones, no? So amoy na ang checkeron sa bahin na sa BGMP, no? Diri sa Pero may may investigar ko sila? Bamboo Phones? May investigar ko sila? Bamboo Phones, wala nagpagwa sini sa nga pahayag, no? Si Jail Superintendent Laguyo kung maga-investigar ini sila kay ara na nako no sa bahin, no? Sa nga natungdan o kung sa may higher headquarters na nila ha Bamboo Phones. Dapat imbestigaran gina nila da kayo butang sa tutor subungo. Amo gida Bamboo Phones, no? So dira pa lang sa na-recover nila na do ka klaro naman na da no nga do ka hapos lang gida pasudlan kay ti may mga kutsilyo gani nga lagba na gina nga aara na yabi sa sulod sang prisuhan. Tingin mo na siya kung kwanti sino pa yung dudahan, sinong pwede ka access sulod daw o mga jail guard ma lang. I-check nyo na mga jail guard yun ba may mga koneksyon na kag labi da kag naga-benepisyo man da sa droga? Laban-laban gani. So amo ginaba mo Phones, no? Kung naganegosyo man dira sila sa sulod. So amo na ang checkeron sa BJMP Bamboo Phones. Okay, sige. Salamat din Bumulyan. Yes, sa Bamboo Phones, subong adri no nagapatigayon sa gihapon sa investigation adri ang sa katapo sa kapulisan kagaso ka Bamboo Phones. Sige. Sa Bamboo Phones para sa pagpangalagad sa Zona Libre, inisi Bombolyan ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombolyan ni Zil Minardo. Oras sa Poporati, Bacolod, Philippine Standard Time, 58 minutos na. Nakaligad sa tak na alas 9 sa gabi. Ano ba sa ato sa rika para tuntunan, no? So, kuhan nyo, i-investigahin nyo da. No, ang tinawon nyo kay ti para na lang sa tinutuyo walang limpyo ta. No, kaway kita iyasang may kalabtanan kung ang ati may mga koneksyon. Ang isa ka priso makateksto sa gwa. Samtang ara sa sulod. Di ginabawal man ang cellphone daw pero sa ilang Greyhound operation nagkalakuha ang charger dio. Sa ilang Greyhound operation. No, so si Police Major Joe Reperto ng Pasaylo, no, sa Bureau of Jail Management and Penalty sa pagmensionar niya sa institusyon, no,
nga may kapasawan ngano sa pagbantay gani nga nagluntan at transaksyon sa illegal nga droga sa sulod sa pasilidad. Kung ako ni Sir Major Puerto, di ko yung mga pasensya. Di ba? So, hindi man to ya sila nga ti indirect mo gid yung ginambal nga ti may kapasawan sila. Maybe, no? Nga may kapasawan kay ti mo na sila. Wala sang tawo nga perpekto de. Tinga dira gani sa mga police station, no? Bisa naman na iya gani ka bantay na kapalagyuhan ka pa. May mga kapasawan ka pa. Wala sang perpekto mo. Nga tawo diri sa kalibutan. So maybe nga may makapasawan man sila kagati kabalo naman kamo. Ang tao basta prisohon mo buli mo man nabantayan na. Kag maghimo man sang hindi amo. Pero ako yung kapati, kung wala sang koneksyon, i-check nyo da ang duty jailer nyo. Nagligad tong palagyuhan to sa Negros Occidental District Jail, itong duman mo to Bumbuarod, nga nagkalamatay man to. Pero ito sila mo ubos. May isa gito yung gali nga kwano, nga way yan na madakpan mo. No? May isa gito nga way madakpan, kung di ko magsala. No? Ti jailer to ang kwan, no? Ang isa sa mga rason ko ang kapalagyo sila kaya binayaan lang pwesto na ti ako man tumagis likod gagwa ito may bantay ti kung hindi inside job tamo na bala no subudlay man nga di ba ang BGMP abot na nagdala ni sa tag-asweldo ni dugang sweldo kada pulis ng ang Armed Forces of the Philippines no ang nagdulubli ang sweldo pero pila ka mga natusihan naton yung mga kabanan. No, ang BGMP init gid ni, no? Basta droga man ang pagamalan. Why ko sila nga naga-single out ko kunano? No? Kag naga-generalize, no? Tanan nga mga BGMP personnel, no? I am referring sa mga personnel. Damo matagi na balaan nga nagre-retire na gani, no? Nga ang obra man gani pasulod sang droga. Transaksyon sang droga. Hindi ko lagi paghambal, no? Kabalo nakmos na, kakilala nakmos na kung sino na sila. No? Nga sila man nagkani mismong utroman, dali pungko nga adversasyon, timansala man siya. No? Resign man siya. Retire sa alang-alang. Sige, nga ti, magurayad ka da. Pero subong ti, huwag nang balaan ko din na to. Manabala? So, kadamo, sa mga instances, kaya balo ka mo ang tentasyon, no? Nga tawag bala, although mga director, mga provincial administrator, no? Mga mayo, nagkamabright niyang tao, ka nagtalaga sa rangko nila gani. Because ang ilang accomplishment, because ang ilang mga promotions. Tilang tawon nyo man ang dalom nyo da. No? Panilagan nyo man. Kaya basi, may kanya-kanyang diskarte man na da. Huwag man ko nag-indirect tagid. Basi, no? Tiyaw kam. Nga makakunik ang isa ka priso dito sa gwa transaksyon. Sa radakpan. Sa mga kapulisan sa police station number 8, diba? Diba sulod yung pulis? Tino mo na, kaya mo na. Kung ako sa inyo, BGMP, bisigar mo da. Bisigarin tanan tawo da. Tanan niya duty jailer, pating in charge. Bisigarin nyo. Kung sinong nag-connect dahil sa priso, kaya nag-benepisyo, mabalaan nyo man na sa gawi niya. Puro pa simple lang siya, pero nablang daw batsa gutom nga daw, hayahay ang pangabuhi niya, gali kay, hindi niya sweldo na baton, kundi may illegal pagid, may kickback pagid siya, may payula pagid siya ng kinabaton, hindi niya manigar, nga may tentasyon. Sa una gani, damo man ang kapulisan, balanta nga, mga pulis nga nagabaton payula, sa illegal nga droga, sa pagpungko gid sa administrasyon ni Presidente Duterte, di ba? MBGMP, hindi iya matintar. So muna ba lang nga mga bagay, kwartala ni. Pero tayo muna, parugyanta sa mga officials man, officers, no? Mga employees sa BGMP, sa PNP, tanan, basta droga na gani. Pakuyan niya sinikag ti, pauntayon niya gidang buol mos ni. So bantayan nato na. Ibalon ta kung mapatigayon na lifestyle check. Imbestigayin mo madalom kahit kung gusto nyo, NBI may investigar. Para nga wa isang wa isang damo, duro gamo daw, wa isang mga cover up, wa isang kunano. Tinga may mo, ano ang kaisog?
no? Sang isa ka ara da sa sulod nga maghimos na kung wala sang kabaylo. O, kabase may konsabo mada sa in charge. Amo na bla, hapos la na pagtumod. Hapos na pag pinpoint sang investigation kun NBI dalas na. May ko kamo man Japon investigar, gwa sa kalokalo bihon. 5 minutos sa kaligat sa takna kala sa 9 sa gabi. Laala na to sa ingat sempo diri sa ato sa ring pagpalagad sa bay ng kamo sa Santos nga Rosario. Masunod naman dira ang bombo hanay sa gabi. Martes kita subong nga presentasyon petsa 15 sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Ang inyong lagad si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa popo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay,
kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nagibaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagatay pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyatong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nahaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ang oras ay netid tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Martes, petsa 15 sa bulan sang Pebrero, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi yung mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa aton mga balita, sinigid lamang gabi no may nagluntad nga shooting incident sa Purok Riverside, Barangay Banago. Sa inisyal nga impormasyon, nasapwa na lamang nga nagahapa, wala na sang kabuhi, dugoon ang biktima nga siya Renny Tampos alias Daboy nga nag-aarkila lamang no sa may Purok Riverside, Barangay Banago, Bacolod City. Nakaagom ini sa nga isa kaigo sang bala sa nawala nga bahin sa nga iya nga likod. So ang suspensado initially no santo sa payag ni Bombolyani kaina ginkilala lamang kaya alias Dodong nga kaingod man sa nga biktima. So aton karon kuhaon ang dugang updates no tuhoy diri kaya Bombolyani Zil Minardo. Samtang sa Bago City, patay ang driver sang van matapos nga ginluthang. Puros na lang gid ni tinirohay haw. So aton karon kuhaon man ang dugang nga information tuhoy diri sa patrol kaya Bombolyani Zil.
Nagapagwa sa nga Executive Order number 22-04 series of 2022 si Governor Bong Lacson nga naga-extend sa nga Alert Level 2 status sang Negros Occidental humalin February 16 tubtob February 28 tuig 2022. Asubong man nag-issue si Mayor Evilio Bing Lunardia sa nga Executive Order number 8 nga naga-deklarar sa nga Alert Level 2 diri sa syudad sang Bacolod humalin buwas nga adlaw Pebrero 16 tubtob Pebrero 28 santo sa direktiba sa nga NIATF. Lunsay Alert Level 2 na ang probinsya sa nga Negros Occidental kaga syudad sang Bacolod humalin buwas tubtob sa katapusan sang Pebrero. Samtang nagapadayon ang pagpatigayon sa verification sa mga otoridad sa mga natumod nga area of concern diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ginatumod sa COMELEC ang 18 ka mga lugar sa Negros Occidental bilang potential election hotspots para sa national kag local election. Una na gintumod sa COMELEC ang 12 ka mga areas of concern diri sa probinsya ginakonsiderar nga area of concern ang Don Salvador Benedicto, samtang areas of immediate concern naman ang mga syudad sang Silay, Victorias, Himamaylan, Kabangkalan, subong man ang Banwa sang Manapla, Tuboso, Binalbagan kag Hinubaan. Samtang ang gintag naman bilang grave areas of concern amo ang Escalante City kag Banwa sang Candoni kag Moises Padilla. So nagapadayon ang meeting sa 303rd Infantry Brigade kaupod ang PNP, ang local kag election officers para sa assessment sa mga lugar nga yara sa listahan agud nga ma-verify kag mabag-o santo man sa feedbacks nagikan sa ground. Sa Domingo gina-ambush ang mga patrol cars sa Binalbagan Municipal Police Station samtang nagaresponde dito sa may sitio Kadida 2 Barangay Biaw Banwa sang Binalbagan tuhoy sa ginluthang patay nga sibilyan nga ginapatian NPA man ang naghimo. Nagapati ang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army nga luyag ipakita sang mga miyembro sa NPA sa mga kandidato sa eleksyon nga mabakod pang ilang pwersa gani mapilitan ang mga ini nga maghatag sa campaign fee kag permit to win. Kaya Brigadier General Inocencio Pasaporte ang pag-ambush sang NPA sa patrol car sa Binalbagan Municipal Police Station sa tinalikdan nga Domingo ang paagi sa komunista nga grupo agud nga makapadala sa pamahog sa mga nagapadalagan sa eleksyon nga maghatag sang ilang ginapangayo. Hindi na inibag-o sa tion bala sa eleksyon kung sa diin mayara sa permit to campaign kaga permit to win sa mga lugar nga mayara sa presensya sa mga rebelde. Bangod sini nagapanumdom gid ang Philippine Army sa mga kandidato nga hindi magpadala-dala sa extortion letters sa NPA kag ginapakita lang sa mga ini nga mabakod pa kuno abi ang ilang hubon apang sa pagamatuod mahuyang na ini matapos nga mapatay sa engkwentro ang pila nila ka mga officials kaga nagduso sa grupo nga magkuha sa leader sa iban nga bahin sang pungsod. Ag magluwas sa mga nagalamatay, madamo naman sang nagsungka sa Southern Negros kung sa diin dala pa sa mga ini ang ilang mga armas nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Madamo na kita sang na-report din nga nagabalalik na bala sa sabak sang gobyerno for the sake of their family, nagbalik na sa normal kaga hindi bala magamo nga pagpangabuhi may atutugani mag-asawa sa sagay nga nagsungka bangod nga hindi na nila luyag bala nga maagyan sang ilang mga kabataan ang ilang naagyan nga kabudlayan sa rebelde nga grupo. Especially mga kabataan nga daan sa karon ang gina-target bala kaya hapos maimpluwensyahan so dapat giyahan gid ang mga ini. Kaya kahapon sa isa ka buy-bust operation sa may Purok Kawayan, Barangay 28 diri sa syudad sang Bacolod nalakip ang isa ka 16 anyos 16 years old sa duha ka mga nagkaladakpan. Ang isa ka suspect 19 anyos. Imagine, although may mga buot na inaapang bata pa inagihapon, dapat nga naga-eskwela pa masubo bala nga nagapabata ang naga-involve sa illegal nga mga buluhaton.
O dapat giyahan gid sa mga ginikanan ng ilang mga kabataan, although wala man kita nakahibalo no sa background sa mga ini kung na ano ni ang sitwasyon sa ilang mga ginikanan, apang panumdum gid sa mga kabataan nga hindi gid magsulod sa illegal nga droga. Kaya nagakakitaan taman siguro ang nagakatabo no sa karon sa palibot sa mga nagasulod bala sa illegal nga buluhaton, wala gid sang maayo nga dangatan. Dugay-dugay aton man checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombol Yanizil Minardo no tuhoy sa lalaki nga nadakpan sa drug by bust operation sa Bacolod Police Station 7 sa Barangay Mansilingan. Kag sa Banua sang Kawayan, arestado ang isa ka lalaki matapos nakuhaan sang illegal nga droga kag armas luthang. 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bomboliani Zil Minardo. Bomboliani, please come in. Yes, Bombo Jairi, no? Isa ka persona ang arestado sa drug bypass operation sa Purok 1, Barangay Gilhungana, Banua, sa Kawayan na Bombo Jairi. Kung sa diin, ini ang suspetsado ginkilala kay Orlan Encarnacion. Orlan Encarnacion, 36 anyos ini, kaga pamilyado, kaga nagapuyo ini sa nasambit nga lugar Bombo Jairi, no? Ini ang bypass operation no agin kandak dito sa nasambit nga lugar Bombo Jairi kung sa diin nakuhaan sa 3,610 pesos no nga balor ini ang ginapatihan o kung ginasuspetsohan shabu kaga kiluhan no sa shabu ini Bombo Jairi kung illegal nga droga ang nakumpiskar kaga kasubong man sa 500 pesos kag isa ka Black Widow sa 9mm no kaga tatlo sini kabala nga wala pa nakalupok o kon live ammunition na Bombo Jairi. So subong Bombo Jairi ini ang suspetsado yara na sa kustudiya sang Kawayan na pulis na o na PNP Bombo Jairi. Kasubong man ang nadakpan ang isa sini ka lalaki nga ginakabig high value target sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan no sa ginpatigayon man nga bypass operation sang Police Station 7 diri sa may syudad sang Bacolod na Bombo Jairi kung sa diin nadakpan ini ang suspetsado nga si Michael Baldomar alias Badiao kag ang nakuha sini sa iya nga ginasuspetsohan shabu isa 10 ka gramos ang kabugaton kag mayara standard drug price nga 68,000 pesos sa Bombo Jairi. Sa subong nga Bombo Jairi ang suspetsado yara naman nakahunong sa kustudiya sa Police Station 7 na Bombo Jairi. Bombo Jairi, ini no sinilamang nga gabi mayara man nagaluntad na shooting incident diri sa may Purok Akamatis, Barangay Riverside, Bombo Jairi kung sa diin ini ang biktima ginakilala kay Rene Campos. So i-correct natin na Bombo Jairi, si Rene Campos alias Daboy ini siya kag ang suspetsado si alias Adodong. Subong nga Bombo Jairi ang ginatan-aw sini nga motibo isa pagsinuya ay sa ari kita diri subong sa may Police Station 3 para magachekyar pa sa nga dugang singa information kag investigation man sa nga kapulisan kag sang Soko Bombo Jairi. So subong nga Bombo Jairi padulungan ta anay ini ang isa man no ka driver sa nga delivery van nga ginluthang patay man kagina dira sa may syudad sa nga Bago no. Spesimente sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Kalumangan. Sa nga hapon lang din Bombo Jairi kung sa diin ini ang biktima no nakilalaan nga si Danny Boy Selina 34 anyos kag residente sa nga nasambit nga lugar kag ang suspetsado naman na Bombo Jairi no amo si Ruki Vinco residente sa Barangay Balingasag sa syudad sang Bago. So kung nga sa diin ini sunod sa investigation na sang Bago City Police Station na Bombo Jairi naga-drive ini sa nga delivery van ini ang biktima na sunali niya nga nakita ini ang suspetsado Bombo Jairi no sa nga approaching nagtidto sila sa maya Purok Ipil-Ipil so napundo ini ang biktima Bombo Jairi kag nanaog so ginkomprontar ini ang suspetsado pero wala gisang exact bala nga statement halin sa mga witness kung ano ini ang ila ginalisan so under investigation pa ni subong. Pero suno kaya Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong sa ilang nga pag-imbestigar sini mayara ini nga mga daan nga hiligot anon ini o kana old grudges sa bahin sa nga suspetsado kag sa nga biktima. So sa nga naganilalisay sila dito Bombo Jairi hinali lang ini nga ginapalukpan sa nga suspetsado ang biktima Bombo Jairi kung sa diin makita naton dira sa Lagragway no nga
dugoon ini ang biktima kag gin-announce ini nga dead on arrival sa nga pag-adala na sa hospital Bombochay. So sa subong hindi pa gid ma-conclude sini isang police station asang bago kung pilagit ini no ka gunshot wounds ang naagong ang naagom kag akong ano ang gingamit nga armas luthang sa pagapatay adri sa biktima Bombochay. So Bombochay para sa dugang nga detalye kag impormasyon pamatian bala naton si Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. According sa report na din-submit sa ato ni investigator, may nag report sa amin sa tanong commander sa barangay Kalumanggan na may shooting incident sa Purok Isil sa barangay Kalumanggan. And immediately nagkatutid ang ato ni investigators and na-find out nila nga ang ato nga victim na si Danny Boy Selena, 34 years old niya sa delivery van. While pasipid niya sa property, hindi nakatayo siya, nagpundo niya siya kay nakita niya ang suspect na to, niya nagtungko sa gilid, sundalan lang. Ang suspect na to, si Roque Binco, Pera, taga Purok Kawayanan, naman siya diri sa barangay Balingasag. So, isang nakita, yan yung suspect na to, may naog niya siya sa van niya, ginadrivan niya, tapos kumprontar yan yung suspect. After a while, nakita na lang siya ating witness na intiro na niya siya ang victim na to. So, immediately, dindala niya siya nga itong victim sa Bago City Hospital, but he was pronounced dead on arrival sa attending physician. And, ang connect man kita sa ato ng mga sa family ni siyang suspect para mabalaan mo na ito ng whereabouts na kay nalagyan niya sa immediately after sa incident. Actually, may mga previous grudges sila, no, ato niya investigator. Amo ni siya ang ginapadalman pa naton and gina-check man sa ato niya investigator kung ano bitong ginbaitan nila, no. Kasi may mga na ni sila yan, may mga hinun-ano na ni sila nga. Actually, wala pa nato na-identify ang firearm, pero pistol lang man ang gamit siya, handgun gamit siya, pero wala din natin ma-identify kung ano pa, no, subject for investigation or examination pa ang gunshot wounds and ang mga effect pa natin sila ma-recover pagkita dito ng mga bala man, no, kaya initially wala ka pang may nakita ang mga bala sa paligod. Victim naman, dindala na siya man sa funeral homes naman. So ma'am, subong, ini ang suspect is at large, ma'am. Yes, suspect is still at large. Kamo na nga nag-connect pa ganit, kita man siya ng mga kilala, yaman siya para matutay natin kung diin niya. Yes, Bombochay. So amo ta nga pahayag ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, no, aangot ini sa shooting incident nga nagluntad sa nga hapon o kana sang gabi lang dira sa may barangay Kalumanggan na Bombochay. So at large siya karon Bombolyani, no? Ining suspect, so base bala pamati man ini, no? Hindi na siya kumbaga magsungka na siya bala Bombolyani ato bangon yang iyang responsibilidad. Yes, correct yun Bombochay, Katie, no? Ini bala ang sa bahin man sa biktima, so may pamilya man ini siguro, no? O na may asawa nga sagod. So kinanglan man na Bombochay, masakit man sa bahin sinisang pamilya sa nga victim nga agentiro patay gid ini niya ang biktima sa nga suspetsado sini Bombochay. Amo na gani, no, sa mga kauturan bala naton kung may mga old grudges ini o kung may mga hindi pag-intindihan kung pwede pa lang Bombochay nga maistoryahan ini ang mga ginalalisan nga mga bagay-bagay. So tinguhaan nga makayo, no, sa insakto Bombochay nga ini nangapaagi. So hindi iya pagpadagaan lang maniro kaday ako namatay kasang tao Bombochay. Correct gid Bombolyani. So ara kada sa karon na Bombolyani sa Bacolod Police Station 3. Yes, correct ka Bombochay. So mag-follow up kita diri sa nga dugang pagid nga information at subong, no, sa nagduntad nga shooting incident naman diri sa may barangay Banago. So Bombochay, idugang ko na lang ini, no. Isa ini Bombochay ka maayo nga balita, no, kung sa diin ini ang katapo bala sa nga New People's Army voluntaryo nga nagasungka sini sa 94th IB dira sa may Kamingawan, no, sa barangay Kamingawan. Patrol base is sini sa 94 IB habang
Jairi sa syudad sang Kabancala, no, kung saan ini ang tatlo ka NPA combatants, no, ang ginalakipan ini sang isa ka squad leader sang Central Negros Front, kaga iya asawa sini iya Bombo Jairi, ang utod sang iya asawa kag iya Iloy ang supporter sini Bombo Jairi, no. Kagin surrender man ini sang mga katapo sa New People's Army ang ila dala nga isa ka M16 kag isa ka kalibre 30 no carbine M2 rifle nga may magazines pa Bombo Jairi kag ammunition sa ini ang pamilya nag-desisyon ini sila nga magabalik sa gobyerno bangon nakita man nila ang ilang mga kaupdanan sa una no kon ang mga anay katapo sa NPA nga naga-surrender nga nangin matawhay man ang kabuhi kaga nangin malinong man Bombo Jairi kaupod sinipa ang ilang pangabuhi no kaupod ang ilang nga mga pamilya Bombo Jairi. Correct gid Bombolyani no kadamo gid sa subong nagasungka sa karon no kaya nakita ni Manila nga wala gid bala sa maayo nga dangatan ang pagsulod sa may makawala nga grupo. Correct kada Bombo Jairi, so pati kadara sa init no sige kamo da ka panglakaton sa kabukiran wala kamo kabalo sa kung diin astan na lang inyo kabuhi sini so magsugat anay kabunda karon sa katapo man no sa mga armadong grupo nga sabahin sini sang gobyerno ya so amo nang ginahambal sa kung sino makauna tiro ti chamba Bombo Jairi pero ti kung maubusan kada sang swerte mo so to di malas kagid no so hindi man ini no mahapos ang ubra sini sabahin sa mga New People's Army. So, gani Bombo Jairi, no? Ang gobyerno, ang katapo sa AFP, PNP, nagapanawagan, gini sa mga katapo sa New People's Army, nga magasungka sila Bombo Jairi, kaya nagapasiguro, man ini ang gobyerno, nga mabuligan sila sabahin sini, no? Sa pag-eskwela, man sa ilang mga kabataan, financial assistance, o kon sa mga livelihood program, pagada Bombo Jairi. Reked Bombolyani no kaya malipot lang bala ang kabuhi Bombolyani so mas maayo gid nga spend nila bala sa matawhay bala nga pamaagi hindi kay mabaka-baka da sila sa kausang wala man actually sang padulungan. Correct gada Bombo Jairi. So amo na ang pinaka the best nilang obrahon no nga kung do hindi na gid nila kaya hindi sila makadlok as si Bombo Jairi kay ti kadamo ni sang katapo sa New People's Army nga nabuligan gid sa gobyerno nga nakapanugod liwat sang ila sini nga pagpangabuhi kaupod ang ilang pamilya matawhay kag malinong Bombo Jairi. So Bombolyani i-update lang na no sa aton nga Facebook page ang ano naman ang tuhoy sa information sa biktima sa shooting incident dira sa may Purok Riverside. May nag-comment dire ang balya taga-Kaliling kawayan ako no siya alias The Boy so i-verify tapa na no sa aton kapulisan. Yes, correct ka Bombo Jairi sa tinguhaan naton nga makakuha kita diri sa nga dugang pagin nga information. Nag-update kita diri Bombo Jairi no sa panahon naton diri sa may syudad sang Bacolod so medyo bulubog now subong so may mga okon may hangin subong nga nagahuyop diri no unlike sa nagliligad nga mga gabi nga daw medyo mapaang subong nga daw medyo mabulubog now may mga bituon sini ang kalangitan kaga matawhay subong ang dalanon sini sa nga syudad sang Bacolod apang hindi naton mambal subong nga malinong kay ti subong nga gabi no may isa ka shooting incident nga na gluntad. So hopefully Bombo Jairi no nga masulbar ini sa nga kapulisan naton diri nga nagtabo nga shooting incident sinila mga gabi. Correct Bombolyani. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jairi, amo yadto ang mga balita gikan sa patrol. Ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo. Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. So bantayan nyo lang mga kabombo no ang update sa aton nga Facebook page o kon buwas man nga aga no sa mga public affairs program sang Bombo Radyo Bacolod tuhoy sa shooting incident no nga nagluntad sa may Purok Riverside, Barangay Banago, sinigid lang mga gabi. Bantayan nyo man no, sa Bombo News and Views Morning Edition ang mga panindugan sang mga presidential candidates nga nagtambong sa debate no aging ginapatigayon sang SMNI nga ginapangunahan no ni Pastor Apollo Kibuloy. So sa aton nga kung sa information din nato no si presidential aspirant Bongbong Marcos ang nagtambong dito kaupod ang pila ka mga presidential candidates no kandaya Calyodi kaga iban pagin nga mga presidential candidates. Kaya ang apat ka mga presidential candidates ang nag-decline no, mga sandaya Vice President
President Leni Robredo, si Mayor Isko Moreno, si Senator Manny Pacquiao, kag Senator Ping Lacson ang wala nagtambong. 5 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon sini nga gabi. Kaga magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province, and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families, and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a
We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We